Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Disyembre 7, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Jesse 8 Diaz na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita, isa pa kapasahero sa Ceres Bus nga aksidente sa Hamtik Antique ang ginbawian sa kabuhi samtang ginabulong sa ospital. Patay naglabot na sa Jesse 8. Dugang pa nga mga balita, manunudlo kag estudyante sa College of Arts and Sciences sa Central Philippine University nabudlayan magbaton sa kamatayon sa Ilabian. Sa pihak kabahin Attorney Peter Jason Namilyari, ginaprubahan na sa City Council agod nga magpanguna sa Iloilo City Local Housing Office. May information man kita diri nga 25 ka mga estudyante ang nabiktima sa food poisoning sa Banwa iya sa Lambunaw. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon aton sinikaron iya nga patpaton diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, paday lang mo sa pagtipon sa inyo sining mga entries para sa 1-2 Panalo Part 23 promo or Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Bali-bali pa premyo na may cash pa. Huwebes kita karon sining adlaw pizza 7 naghilapit na gid lamang ang aton sini nga 7th weekly draw. No, orang aton sini iyang week number 7 na rather. So, padayon lang mo sa paghulog sa inyong cinema entries para sa week number 7. Week number 7 ang inyong sining ibutang sa inyong sinikaron nga mga entries dira. Nagahilapit na gid lamang, masulusobra na lamang duha ka semana kag mag-grand draw na kita. Sa grand draw sa aton sining mga kabombo, dalag ko pagid nga mga pa-premyo ang nagahulat sa inyo. Hindi lang kay basta-basta kundi mga cash prizes, linibo ka mga cash prizes ang nagahulat sa inyo. May guaranteed prizes magkita sa 31 ka mga Bombo Radio kag Star FM stations. May mga daog panigurado guaranteed prizes na niya, no? Sa tagsa sinika lugar, no, nga kung saan may Bombo Radio kag Star FM stations diri sa Iloilo, may guaranteed the winner kita 3 kabilog mga baton. Third prize 5,000 pesos, second prize 10,000 pesos kag 15,000 pesos para sa first prize. May ara man kita sang patigayunon sining regional draw. May mga regional winners man kita sa grand draw naton, no, nga kung saan magagikan ini sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao nga mga daog sang tag 50,000 pesos sa kada isa. Kag ang aton sining grand prize sinuayhan ang panibago nga mangikatapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club nga magabaton sang 1 milyon na pesos. Gani ano pang ginahulat mo, magpasakop na maghimo sa madamo sini nga entries para dako manahimo sini nga tsansa nga magdaog. Sa promo sang Bombo Radio wala sang hokus-pokus, wala sang patalang, wala sang pagpanunto, wala sang pagpanginto. Ang mga nagapasakop diri ako ng mga tagdaog naton, mga lihitimo sini nga mga winners nagapasakop, nagahulog sang ila sining mga entries. Ang mga winner naton nabot silingon sila, may madamo sila nga entries nga ginapanghulog, rason nga ti dako man ang ila sila nga tsansa nga magadaog. Sa mga kabombo naton nga hindi magabutan abi sa aton sini iyang daily draw, ang ila sini nga mga entries ang ginatipon kag i-qualify or ma-qualify ini sa palabuton sini iyang grand draw. Gani kung may madamo ka nga entries nga nahimo nahulog, no, dugangi pagid tubtub iya sa pizza 23 para dako man ang imo sini nga tsansa nga magadaog sa aton sini nga mga cash prizes nga nagahulat na karon para iya sa aton sini nga mga tagdaog.
Basi ikaw na ang masunod sini nga maging katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club kag magadaog sang 1 milyon ka pesos. Aton sini mga daily draw winners sa tagsa sini ka matag adlaw ginalawag naton diri, no? Pariyo abiso mong sa aton sini nga pagpangalagad, may good news kita kay man malawag kita sang another daily draw winner. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon sa mga taga Ibierna City Proper, Ibierna Street City Proper. Iya sini nga proof of purchase Orocan sticker 37 anyos. Congratulations. Renante Sangalan sang Ibierna Street City Proper ginawang ikaw ni Bombo Cham. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa imo. 500 pesos ka cash plus 700 pesos ka valor sang gift pack nasulod sa Orocan sini iya nga pale sa aton sini mga kabombo. Sa liwat, congratulations Renante Sangalan sang Ibierna Street City Proper Orocan sticker niya sini nga proof of purchase. Ang aton sini iya nga daily draw gintambungan sa aton sini nga FDE representative Miss Eunice K. Enyasa para mapasigurado nga lihitimo wala sa hokus-pokus kag wala sang daya ang aton sini iya nga promo. Sa liwat, congratulations Renante Sangalan sang Ibierna Street City Proper. Detalye sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang lugar nga para sa inyo, ini ang favorite spots sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts akon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit break. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa lamang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Huwebes, Disyembre 7, taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation sa atin pong Christmas countdown, 18 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong cargo vessel na nakabangga sa isang bangka sa Pilipinas na tukoy na ng Philippine Coast Guard. Ito namang may-ari ng bus na nahulog sa bangin sa Antique, tiniyak na may sapat pang units na bumabiyahe sa lalawigan kasunod ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board suspension. Remitted remains ng 2 Pinoy na binitay dyan sa bansang China. Inaasahang maiuwi sa pagtatapos ng linggong ito. Samantala, ang Palanan Rescuers naman na bumagsak sa bumagsak na Piper plane nagsiuwian na. Habang ground rescuers naman sa San Mariano, Isabela, aabutin pa raw ng 2 araw bago marating ang crash site. Ito namang bansang Japan na mahagi ng 13.27 million pesos para yan sa mga local government unit projects sa ating bansa. At sa ating pong international news, abangan mamaya itong si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nanindigan na walang mamumuno sa Gaza hanggang siya ay nasa pwesto. Sa ating sports balita, ang regular season game balik na ngayong araw kasunod ng 2 araw na quarterfinals in season tournament. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita.
Sinisikap na ngayon ng Philippine Consulate sa China na maiuwi ang cremated remains ng dalawang Filipino nationals na binitay ho sa naturang bansa dahil sa kasong drug trafficking. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza, umaasa sila na mapapauwi ang kanilang mga cremated remains sa pagtatapos ng kasalukuyang linggong ito. Ang mga Pinoy ay binitay noong Nobyembre 24, 10 taon pagkatapos ng kanilang pagkakaaresto. Sinabi pa ng ehensya na ibinigay nito ang lahat ng posibleng tulong sa mga Pilipino mula noong sila ay inaresto hanggang sa kanilang apila sa kataas-taasang hukuman. Ibinuhos ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat ng hakbang na magagamit para umapila sa bansang China na mabawasan ang kanilang mga sentensya sa habang buhay na pagkakakulong sa makataong batayan. Nauna nang sinabi ng isang analyst na maaring hindi pinansin ng China ang apela para sa mga dalawang Pilipino dahil sa mas mahigpit na panindigan ng Pilipinas sa maritime dispute sa may bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, umabot na sa halagang 975 million pesos ang naibigay ng National Electrification Administration sa mga electric cooperatives bilang pautang sa taong kasalukuyan. Batay sa datos ng naturang administrasyon, kabuang 975.54 million pesos ang naibigay bilang assistance sa 26 na kooperatiba hanggang sa pagtatapos ng buwan ng Nobyembre. Ibig sabihin, nalagpasan na nito ang 700 million na target nito ngayong taon ng hanggang 139.36%. Batay pa rin sa datos ng administrasyon, 48.7% ng mahigit 975 million ay ginamit bilang CAPEX o Capital Expenditure ng mga electric cooperatives na karamihan ay mula sa Mindanao. Ito ay katumbas ng 474.69 million pesos. Ang loan program ng National Electrification Administration sa mga power cooperatives ay isa sa mga programa nito para sa pagpapabuti ng kalagayan ng power sector sa mga komunidad. Kabilang dito mga kabombo ang calamity loans, renewable energy loans, modular generator set loans at iba pa. Nagsisilbi ring supervisory body ang naturang ahensya sa serbisyo ng 121 na mga kooperatiba sa buong bansa. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, inihayag ng Philippine Coast Guard na ito ang cargo ship na nakabangga sa isang nakatigil na bangkang Pinoy dyan sa West Philippine Sea ay natukoy na mula sa bansang China. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang naturang barko ay sa ilalim ng pamumuno ng naturang bansa. Ang Maritime Traffic, isang website na may access sa data mula sa mga land-based na automated identification system, ay nagpahiwatig din na ang MV Taihang 8 ay nasa ilalim ng bandila ng naturang bansa. Sinabi ni Captain Edison Abanilla, isang Coast Guard Station Commander sa Oriental Mindoro, na nangyari ito ang insidente sa pagitan ng karagatan ng Occidental Mindoro at Palawan na isang nautical highway, ngunit bahagi na ito ng West Philippine Sea. Ang bangkang pangisda ay ng Pilipino na si Ruel J. ay nakastandby sa isang fishing aggregation device nang mabangga umano ito ng bulk carrier na MV Taihang 8 noong Martes ng hapon. Ang isang maritime incident ay nilarawan bilang alayson kumpara sa banggaan ito ay kapag nasagasaan ng barko ang isang nakatigil na bangka. Samantala, isang magandang regalo para sa mga kababayan ngayong Pasko ang 30% increase sa PhilHealth benefits. Ito ang inihayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Kaugnay niyan, ayon nga kay Representative Lee, ngayong Pasko dapat bigyan ng magandang regalo ang ating mga kababayan na magagamit nila sa kanilang buong buhay, gaya ng magandang health care. At kaugnay nga nito, giit ng kongresista, na babahala ang ating mga kababayan na magkasakit dahil sa mataas na gastusin na dekalidad na medical care. Giit ni Lee, bigyan ang mga kababayan natin ng peace of mind. Regaluhan sila ng assurance na pag nagkasakit sila, sagot ang gastos nila ng PhilHealth. Nauna nang naghain si Lee ng House Resolution number 1407 noong Oktubre 26 na humihimok sa PhilHealth na i-update at pataasin ang saklaw nito sa 20% hanggang 30% dahil ang rate ng kaso nito ay hindi na tumutugon sa gasto sa pagpapa-ospital ng mga benepisyaryo. Noong buwan ng Nobyembre,
Partikular na noong 29 ng taong kasalukuyan ng House Committee on North Luzon Growth Quadrangle. Ibinunyag ng PhilHealth President at Chief Executive Officer na si Emmanuel Ledesma Jr. na ang ahensya ay kasalukuyang nagsusumikap sa pagpapataas ng mga benefit packages. Pinuri naman ni Lee ang pagsisikap ng PhilHealth na tuparin ang kanilang pangako na bayaran ang kanilang mga utang sa mga ospital. Kaugnay nito, iniulat naman ni Ledesma na mula ng buwan ng Agosto hanggang Nobyembre ng taong kasalukuyan, nabayaran na ng PhilHealth ang mga utang na nagkakahalaga ng 31 billion pesos. Samantala, nagsimula nang mag-stabilize ang farm gate price ng itlog sa ating bansa. Ayon sa isang opisyal ng Philippine Egg Board Association, ito ay dahil na rin tumaas itong retail price nitong mga nakaraang linggo at pumalo sa 8 pesos bawat piraso ng itlog. Sinabi ni Philippine Egg Board Association President Francis Sochara na nakikita niya ang pagtaas ng trend sa mga farm gate price ng itlog at iniuugnay sa pagtaas ng naturang supply. Aniya, aminado ito na sa mga nakaraang linggo at buwan, naging malaki itong paggalaw ng presyo ng itlog, ngunit sa ngayon ay nasa stable na itong presyo nito. Dagdag ni Oychara, ang nakaraang pagtaas ng presyo ng itlog ay dahil huyan sa pagbaba naman ng supply volume na higit sa lahat ay dulot ng kumakalat na bird flu. Upang maiwasan naman ang mga issue sa supply, umapila ang Philippine Egg Board Association para sa mga mas mabilis na pagproseso ng mga importasyon ng bakuna laban sa bird flu upang maiwasan nga itong mga issue sa supply ng mga itlog. Samantala, dumako na tayo sa mga balita mula doon sa Senado dahil itong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act lusot na sa ikalawang pagbasa. Habang ang pamahalaan naman hinimok ng senador na resolbahin ang kahirapan upang hindi na sumapi ang ating mga kababayan sa rebeldeng grupo. Ang balitang yan tinutukan ni Bombo JC Galvez. Lusot na sa ikalawang pagbasa ang panukalang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act o ang Senate Bill 2432. Bago ito makalusot ay dumaan muna ito sa individual amendments na inilatag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III at Senator Chis Escudero. Pinapawalang bisa ng panukala ang naunang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 kung saan ay tuturing na rin kasong economic sabotage ang smuggling, hoarding, profiteering at pagkakartel ng mga agricultural products. Kapag naisabatas, ang mga lalabag ay maharap sa habang buhay ng pagkakabilanggo at ito'y walang bail o piyansa. Bahagi rin ng isinusulong na ito ang pagtatatag ng anti-smuggling court para mapabilis sa mga paglilitis sa mga smuggling cases. Dahil certified as urgent ng Pangulo, inaasahan agad itong aaprubahan sa ikatlot huling pagbasa ng Senado. Page 15, line 1, after the word than, delete 8 and replace it with the word for. On the same page on the same page, line 2, after the word than, delete 10 and replace it with the word 6. And still on page 15, line 3, after the word personnel, delete the words present in the premises and replace with who knowingly participated in the commission. Therefore, the provision should now read: the penalty of imprisonment of not less than 4 years but not more than 6 years shall be imposed on drivers, warehousemen, truck helpers, clerks, and similar personnel who knowingly participated in the commission of the crime. I so move, Mr. President. Request for a lower penalty like 1 year to 3 years, Mr. President. Samantala, sa ibang balita naman, hinimok naman ni Senator Christopher Bongo ang pamahalaan na resolbahin ang kahirapan upang hindi na mamundok at sumapi ang ating mga kababayan sa rebeldeng grupo. Naniniwala ang senador na ang labis na kahirapan ang siyang pangunahing nag-uudyok upang sumanib sa rebeldeng grupo dahil paniwala ng mga ito ay napapabayaan na sila ng gobyerno, partikular na ang mga nakatira sa liblib na lugar. Paalala ng senador na wala na silang malalapitan kundi ang gobyerno na lamang, kaya't dapat na ipakita at ipadama ang serbisyo sa kanila. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, magpapatupad ho ng dagdag na seguridad sa Batasan Pambansa Complex matapos ho itong insidente ng pagsabog noong weekend sa Mindanao State University dyan ho sa lungsod ng Marawi.
Ito ho ay batay sa memorandum ni House Secretary General Reginald Velasco na may petsang December 5, 2023 at ipinakalat sa iba't ibang departamento ng Kamara. Ayon kay Velasco, kailangan ang suporta ng lahat para matiyak ho itong seguridad kahit nagsimula na ang iba't ibang committee-related at Christmas activities na nakaschedule bago itong Christmas break sa Kamara. Kabilang sa security measures ay itong no ID, no entry policy. Ang mga bisita na may confirm appointments lang ang papayagan na makapasok at pinagsusumite ang Office of the Sergeant at Arms ng listahan ng plate number ng mga sasakyan na papasok sa premises ng batasan. Mahigpit din ay patutupad ang designated drop-off points ng mga pasahero sa North at South Wing ng batasan. Una rito, mariing kinundina ng Kamara itong pagsabog sa Mindanao State University habang nagasagawa nga ito ng misa. Kaisa ang liderato ng Kamara sa panawagan na imbestigahan ang insidente at panagutin ang nasa likod ng pagsabog. Sa iba pa nating mga balita, inirekomenda ng dating mambabatas na gumamit ng automatic identification system laban sa mga smugglers o sa mga nagpupuslit ng sigarilyo sa bansa. Ginawa ni dating Congressman Jericho Coco Nograles ang apela sa Anti-Illicit Trade Interagency Dialogue na dinaluhan ng Bureau of Customs Enforcement Group at National Tobacco Administration at ng Department of Agriculture at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Tinukoy ni Nograles ang naturang sistema bilang sagot sa mga tuloy-tuloy na magpupuslit ng sigarilyo sa Pilipinas na anyay hindi lamang isang economic problem, kundi isang national security threat. Ang automatic identification system ay isang vessel tracking method na ginagamit sa marine transportation. Ito ay isang transponder system na nagbibigay daan para mas maayos na makapagpalitan ng impormasyon at komunikasyon sa pagitan ng mga barko at mga istasyon na rin ng mga barko. Ang naturang sistema ay isang transponder system nga na nakikipagpalitan ng mga impormasyon sa istasyon ng mga barko. Ayon nga kay Nograles, kailangan nang matigil ang smuggling ng tabako sa Pilipinas. Tinukoy nito ang sitwasyon ng 2 taon na ang nakakalipas kung saan hindi anya ganun kalala ang sitwasyon. Ayon naman kay Department of Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Saveliano, kailangan nang matigil ang tobacco smuggling sa bansa dahil malaking kita ng pamahalaan ang nawawala habang malaking banta rin ito sa kalusugan ng mga consumer. Ayon kay Saveliano, bilyong-bilyong kita ng pamahalaan ang nasasayang dahil sa naturang ilegal na kalakalan. Maaalala mga kabombo, sa mga nakalipas na linggo ay sunod-sunod na nakaharang ng Bureau of Customs at ng Philippine Navy ang mga bangkang naglalaman ng mga sigarilyo na ipinuslit mula sa ibang mga bansa. Malaking bulto ng naturang mga sigarilyo ay naharang sa mga katubigang sakop ng Mindanao. Samantala, sa isang media briefing, sinabi naman ni NTF-ELCAC National Secretary at Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. na bukod sa kaalyado nila ang Vice Presidente, ito rin ang pinakamataas na opisyal ng pamahalaan at co-vice chair ng NTF-ELCAC. Punto pa nito na dapat ay hindi binibigyan ng anumang kahulugan ang pahayag ng Vice Presidente hinggil dito sa Joint Oslo Communique. Hindi ani ito ng hulugan na pagtutol sa pulisiya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagsulong ng kapayapaan, pagkakaisa at kaunlaran sa ating bansa. Aniya maaaring magkaiba lamang ang pananaw ng 2 mataas na opisyal ng gobyerno tungkol sa amnestiya at proseso ng pangkapayapaan. Sa kabilaan nito ay nananatili pa rin nagkakaisa ang dalawa sa layuning puksain ang anumang armadong pakikibaka ng mga komunistang grupo dito sa Pilipinas. Samantala, sumang-ayon naman si National Security Council Assistant Deputy General Jonathan Malaya sa pahayag ni Torres. Aniya, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at VP Sara Duterte ay kapwa may layuning tapusin ang insurhensya sa ating bansa. Git nito na imposibleng mabuwag nga ang NTF-ELCAC. Samantala, umapela naman ang Federation of Free Farmers sa pamahalaan na ibalik na ang 50% na taripa sa mga imported na bigas na galing sa mga non-ASEAN suppliers. Maaalalang noong taong 2021 ay ibinaba sa 35%
ang ipinapataw sa mga imported na bigas na nanggagaling o inaangkat ng Pilipinas sa mga bansang hindi miyembro ng ASEAN. Ang 35% ay katumbas ng preferential rate na iginagawad ng pamahalaan sa mga Association of Southeast Asian Nation Suppliers katulad ng Vietnam. Katuwiran ni National Manager Raul Montemayor, walang naging magandang epekto ang ginawang pagpapababa sa porsyento ng taripa lalo na sa bentahan ng bigas sa bansa. Inihalimbawa nito ang datos ng Philippine Statistics Authority na hindi tumaas ang volume ng bigas na nanggagaling sa mga non-ASEAN countries, habang hindi rin bumaba ang retail price. Ayon pa kay Montemayor, mula nang ipatupad ang tariff cut noong taong 2021 ay nawalan na ng mahigit sa 1 billion pesos mula sa tariff collections ng bansa. Ang naturang pondo anya ay maaari pa sanang magamit sa mga programa ng pamahalaan para sa mga magsasaka ng ating bansa. Sa mga sandaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat ito hong si Department of Transportation Secretary Bautista nag-inspeksyon ho sa tanggapan ng Philippine Coast Guard bilang paghahanda dito ho sa papalapit na holiday season. Ang balitang yan itinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Ngayong araw ay nagsagawa ng pag-iinspeksyon si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista dito mismo sa tanggapan at headquarters ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng Manila. Ito ay bilang pagtiyak pa rin sa kahandaan ng buong hari ng Philippine Coast Guard para sa malakihang deployment ito sa darating na holiday season kung kailan inaasahang magdadagsaan ng mga biyahero sa mga pantalan. Kabilang sa mga iniinspeksyon ng kalihim ay ang mga helicopter, barko, rubber boat at iba pang mga kagamitan at gayon din mga armas na pangunahing ginagamit ng mga tauhan ng Coast Guard sa pagkapatupad ng seguridad at pagresponde na rin sa kung kinakailangan. Ayon kay Department of Transportation Secretary Bautista, mula po noong buwan ng Nobyembre ng taong kasalukuyan ay mas pinaigting na ng 15 Philippine Coast Guard districts ang kanilang presensya at visibility sa buong bansa, habang magtatagal naman hanggang sa darating na Enero 8 ng susunod na taon ang pagkataas ng heightened alert status sa buong Coast Guard para sa layuning nitong maging zero maritime incidents sa kasagsagan niya ng critical period sa darating na holiday season. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. District, station, and substation commanders shall also coordinate regularly with port authorities, shipping operators, local government units, law enforcement agencies, and other maritime stakeholders to uphold the safety of lives at sea and sustain efficient maritime operations amid the holiday season. I also expect our Coast Guard security groups and medical teams always be ready to serve sea passengers who might need assistance through our Malasakit help desk in various ports and other waterways. Kaugnay nito ay una lang nagbaba ng direktiba si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan sa lahat ng mga Coast Guard districts para sa pagpapatupad yan ng proactive measures, kabilang ng pagkapaigting pa sa intelligence operations, mas maigpit na pre-departure inspection sa mga pasahero at cargo vessel, at gayon din ang 24/7 na K9 paneling at Coast Guard o coastal security patrols sa mga port vicinity. Maging ang pagdadagdag ng mga deployment ng mga sea marshal sa mga pantalan ay ipinag-utos din ni Gavan. Samantala, sa tulong naman ng Philippine Ports Authority at Maritime Industry Authority ay nagpahayag naman ng kumpiyansa si Secretary Bautista sa Philippine Coast Guard na makapagbigay ito ng comfortable sea travel sa mga pasaherong babiyahe pa uwi sa kanilang mga probinsya para magdiwang yan ng Kapaskuhan at Bagong Taon kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Kasabay nito ay kinilala naman ng kalihim ang pag-usumikap ng nasa mahigit 30,000 ng mga Coast Guardians kasabay ng kanyang pagpapaabot at pagsasalamat para sa kanila na kapwa may tuturing ding mga modern day heroes. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan.
21 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali. At sa pagkakataon ito ay nasa linya na si Sir Ronald Anthony Briol, ang Information Officer ho ng Office of the Civil Defense Caraga Regional Office. At makibalita tayo dito sa mga ginagawang hakbang ng kanilang ahensya, ito hong Office of the Civil Defense Caraga bilang chair ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council para tulungan itong ating mga kababayan na naapektuhan ho ng lindol dyan sa Mindanao, partikular na dito ho sa may bahagi ng Surigao del Sur. Welcome po sa Bombo Radio Philippines. Ito ho si Bombo Victor Liantino together with Bombo Alaysa Eclarinal. At matanong ko lang, Sir Ronaldo, gaano ho kalawak itong epekto ng magnitude 7.4 na lindol na sumentro nga dyan sa may bahagi ng Surigao? Abay, nadagdagan na ba ho itong initial na datos na hawak ninyo dati pa? Good morning sa ating lahat, lalo na sa mga nakikinig sa Bombo Radio Philippines. Ngayon, bibigay ko ang latest updates doon sa epekto ng 7.4 magnitude na lindol na tumama sa bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur. So, as of December 7, 2023, yung affected LGUs natin, 5 provinces, 6 cities, and 44 municipalities. Sa affected population naman, meron tayong 146,913 families or 571,373 persons na affected. Sa evacuation natin, meron tayong na-evacuate na 52,280 families or 189,596 persons. Sa ngayon, yung latest natin sa evacuation, meron na lang tayong 3,172 families at saka sa individuals is 7,428. Sa ngayon, sir, meron tayong 10 evacuation centers na active pa. Sa casualty naman, meron tayong na record na 2 casualties at saka injured is 59. Yun pong na casualty natin, declared dead po sila. Yung una is 78 years old. Ang dahilan po nito is nahulugan po siya due to falling debris. At saka yung isa naman po is 30 years old due to collapse wall na tumama po sa kanya. So meron po tayong 59 persons na na-injured po. Out of 59 injured, 6 are still admitted in the hospitals while others are outpatients na po. Sir Ronald, posible bang tataas pa itong mga naitala ninyong figures? Doon naman po sa figures, sir, since meron pa rin po tayong mga aftershocks na nararamdaman dito sa rehiyon ng Caraga, particularly sa probinsya po ng Surigao del Sur, mataas pa rin po yung probability na ma-change pa rin po yung mga figures na binanggit ko kanina. That is for this day only, as of this day, December 7. Sir Ronald, may katanungan rin ng aking katandem dito, si Bombo Alaysa. Bombo Alaysa, go ahead. Okay, Sir Ronald, we all know po na nagsasagawa po kayo ng mga assessment, Matanong ko lang po, kumusta naman po yung pakikipagtulungan sa inyo ng mga local government units? Opo, sir. Yun pong mga ginagawa po nating efforts in response po dito sa nangyaring lindol. Nung tumama po yung 7.4 magnitude na lindol sa east of Hinatuan, yung Caraga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa pangunguna po ng ating butihing director, OCD Caraga Regional Director Lisa Armaso, nagpalabas po tayo ng RDRNC Memo number 58 series of 2023, yung activation po ng Caraga RDRN OC to red alert status, at saka yung RDRNC Memo number 59 2023 dated December 3, 2023, yung activation naman po ng Caraga RDRNC Rapid Damage Assessment and Needs Analysis Team and Response Cluster. At saka yung RDRNC Memo naman number 60 series of 2023 dated December 5, 2023, yung conduct of Rapid Damage Assessment and Needs Analysis for the effects of the 7.4 magnitude earthquake offshore Hinatuan, Surigao del Sur. So ito po yung mga issuances na nabanggit ko. Ito po yung ating mga legal basis doon po sa mga actions taken po natin in line doon po sa naganap na lindol. So, after po ng impact ng lindol na yun, yung ating butihing director, Lisa Armaso, ay pumunta po agad sa bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Nakipag-coordinate po siya kay
Honorable Mayor Singaray para po sa pagkandak ng isang rapid assessment doon sa initial na damage na na-occurred nung lindol na yun. Kahapon po yung ating Ardana team ay na-deploy po doon para mag-conduct naman po ng rapid assessment at saka needs analysis doon po nga sa mga probinsya na hardly hit noong 7.4 magnitude na lindol, of which doon sa probinsya po ng Surigao del Sur at saka sa bayan ng bayan ng Bayugan sa Agusan del Sur. Yun po yung kinandakan natin ng rapid damage assessment kahapon. So ngayon po ay nagko-consolidate na po yung Ardana team natin para maibigay po yung mga recommendations doon po sa nabanggit natin na Ardana assessment. Okay, Sir Ronald, doing na idinadaan din ho ng DSWD sa Regional Disaster Council ang kanilang relief operations. So far, nakatiran na ho ba lahat ng mga residente na nangangailangan ng tulong base ho sa inyong monitoring? As to relief assistance po, yung atin pong nangungunang ahensya dyan ay ang ating Department of Social Welfare and Development. So sa ngayon po, yung ating DSWD nakapag-activate na po sila ng kanilang QRT. At saka as of the moment po, meron na silang na-distribute na 100 family food packs amounting to 65,610 doon po sa bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At saka yung additional din po na 5,100 na family food packs doon din po sa Hinatuan, Surigao del Sur amounting to 3,346,110 pesos. At saka yung nag-facilitate na rin po sila ng hauling ng 1,700 family food packs na na-deliver na rin sa Hinatuan, Surigao del Sur as augmentation assistance to the affected families doon po sa nabanggit ko na 5,100. Meron pa sila in-augment na 1,700 na family food packs. Doon naman po sa ating cluster, sa health cluster, yun naman po ang ating DOH, CHD Caraga ay nakapag-conduct na rin sila ng kanilang mga actions taken doon. So meron na rin silang na-deploy ng mga personnel at nag-augment na rin sila ng 100 COT beds and 74 tents to the selected hospitals in Agusan del Sur and Surigao del Sur. Ang total po nun is 1,169,223.32 pesos. At saka continuous din yung coordination nila sa kanilang mga provincial health offices and local government units. Sir Ronald, as early as now, may napapag-usapan na bang rehabilitation plan para dito sa mga naapektuhang lugar? Alright, now sir, we're conducting the rapid damage assistance at saka needs analysis. Makikita na natin doon kung ano yung mga areas or mga infrastructures na badly hit at saka madidiscussan na rin natin. Yung result ng Ardana na yun, we will endorse it sa rehabilitation and recovery ng section for the further assessment also. Kasi sila yung in charge doon sa rehabilitation and recovery. With that, Sir, Ronald Anthony Briol, maraming salamat ho sa oras na inila ninyo sa Bombo Radio Philippines at from time to time, makikibalita ho kami sa inyo. Ang Kabang Broadcaster Nation, siya ho si Ronald Anthony Briol, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Caraga Regional Office. At napag-usapan nga natin tuhong mga ginagawang hakbang ng naturang ehensya upang matulungan itong mga naapektuhang residente ng yung malakas na lindol na tumama nga sa may bahagi ng Mindanao. Samantala muna sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, nag-set up na ang Department of Migrant Workers ng Employment Facilitation Desk sa Tokyo at Osaka, Japan. Ito ay sa hangaring mapakinabangan ang tulong sa mga overseas Filipino workers sa naturang bansa na isa sa mga pangunahing labor market ng Pilipinas. Sinabi ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak na ang bansang Japan o itong Japan Employment Facilitation Desk sa Tokyo at Osaka ay naglalayong streamline at mapadali ang deployment ng mga overseas Filipino workers sa naturang bansa. Pangungunahan ni Department of Migrant Workers Undersecretary for Policy and International Cooperation Patricia Yvonne Kaunan ang nasabing Japan Desk. Ang pagkilala ng Japan Desk ay isang patunay ng malakas na labor market partnership sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang Japan. Ang paglulunsad ng Japan Desk ay malugod na tinanggap ng mga ahensya ng gobyerno ng naturang bansa.
Gayon din ng mga pinuno at manggagawa ng komunidad na Pilipino na nangako ng kanilang kooperasyon at suporta para sa naturang inisyatiba. Ang Japan Desk ayon kay Kakdak ay magiging responsable para sa pagsubaybay sa deployment at pagbabalik ng mga overseas Filipino workers sa Japan sa pagpapatupad at pagpapadali sa pagsunod sa mga itinakdang time frame para sa mga aksyon sa mga dokumento, proseso at alalahanin ng gobyerno ng Japan. Sa iba pang mga balita, nagbabala ang World Organization for Animal Health laban sa mga bakuna kontra African Swine Fever. Katuwiran ng grupo ng mga eksperto, kinakailangan pa ng mas maraming testing at pagsusuri sa mga naturang bakuna. Maaalala ang una nang inanunsyo ng kumpanyang AVAC mula sa Vietnam na mayroon itong nabuong mga bakuna laban sa African Swine Fever, habang ilang mga bansa ang nagpakita ng interes na umangkat ng bakuna mula sa naturang kumpanya. Kinabibilangan ito ng Pilipinas, Indonesia, Malaysia, India at maging ang Myanmar. Ngunit ayon kay Gregorio Torres, ang head ng Science Department ng naturang organisasyon, hindi pa nakakapagpalabas ang naturang kumpanya ng sapat na datos, habang kulang pa ang ipinapakitang impormasyon sa mga international bodies at researchers. Maaalalang binigyan ng pamahalaan ng Vietnam ng otorisasyon ang nabuong bakuna kontra African Swine Fever sa pagnanais itong matuldukan ang naturang sakit na labis na nagpapalala sa industriya ng pagbababoy sa iba't ibang mga bansa, kasama na ang Pilipinas. Dito sa ating bansa, 300,000 doses ng AVAC vaccine ang sumailalim na sa trial, ngunit wala pang inilalabas na komento ang Food and Drugs Administration. Ayon naman kay Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Seveliano, mahalaga ang otorisasyon ng Food and Drug Administration bago tuluyang umangkat ng libu-libong mga bakuna laban sa African Swine Fever sa kabila ng malawakang epekto nito sa ating bansa. Sa iba pang mga balita, sa pagsisikap na mailapit ang hustisya sa mga mamamayan, nagkaroon ng pilot test ang Supreme Court sa kanilang video conferencing bus sa Magpet, North Cotabato. Isinagawa ang pilot testing sa Barangay Basak sa 30 kilometro ang layo mula sa pinakamalapit na court sa Kidapawan City. Ayon sa Supreme Court, ito ay isang konsepto na pinangangasiwaan ng pangailangan na ilapit nga itong mga korte sa mga kulang na sa serbisyo ng mga lugar. Sinabi ng High Tribunal na ang bus ay isang retolling at reconfederation ng mobile court bus sa ilalim ng Enhanced Justice on Wheels program nito. Nilagyan ng wireless connectivity, ang naturang bus ay magbibigay ng internet access sa mga tao sa malalayong lugar, tumanggap ng mga saksi at magsisiguro ng tuloy-tuloy na proseso sa korte. Sinabi ni Associate Justice Ami Lazaro Javier na dumalo sa pilot testing na ang video conferencing bus ay makatutulong sa mga testigo na maging komportable kapag nagpapatotoo. Ang inisyatiba ay isang pangunahing aktibidad sa ilalim ng strategic plan ng Supreme Court para sa Judicial Innovation 2022-2027 na naglalayong makamit ang kahusayan, pagbabago at accessibility ng batas sa bansa. Samantala sa mga balita mula sa labas ng ating himpilan, itong PISA Result 2022 nagpakita umano ng resiliency sa Philippine education sector ayon huyan kay Senator Sherwin Gatchalian. May mga nakalap na impormasyon ukol dyan si Bombo Kelly Cordero. Nagpakita ng resiliency sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas ang resulta ng 2022 Program for International Student Assessment o PISA sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ito ang binigyang diin ng mga opisyal ng education sector. Pinuri ni Senator Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Basic Education, ang bahagyang paggalaw ng ranggo ng Pilipinas sa PISA survey. Sa data ng PISA, matatandaan na sa kabila ng markang nakuha ng Pilipinas sa mathematics, reading at science na mababa sa Organization for Economic Cooperation and Development o OECD Global Average at halos pareho lang sa resulta noong 2018 kung saan naitalang pinakamababa ang Pilipinas sa reading comprehension, pinuri pa rin ni Senator Gatchalian at ni Congressman Roman Romulo, chairperson ng House Committee on Basic Education and Culture, ang naging performance ng bansa. Anila magandang
Magandang balita na hindi bumaba ang performance ng bansa maliban na lamang sa 1 point na pagbaba sa science na ayon kay Gatchalian ay hindi naman statistically significant. Giit ng mga opisyal, mahalaga na na-maintain ang performance ng Pilipinas bago ang pandemic at nagpakita ito na stable ang performance ng bansa at resilient ang ating education system. Despite the pandemic, despite the struggles in pursuing learning and teaching in our schools, we did not regress. Let's not be discouraged with the results, because what's encouraging is we know the problem, we acknowledge the problem, and we are doing something to address this issue. And I've seen that we're already putting the building blocks in order to improve learner outcomes, hopefully in the next few PISA. Samantala, sinabi naman ni Congressman Romulo na kumpara sa ibang bansa na natiling matatag ang Department of Education sa gitna ng pandemya, kung saan inasahan na nabababa ang learnings ng mga estudyante dahil na rin sa mga pagkansela ng klase noon at paglipat sa online space. And based on my perspective, in fact, hindi ba dapat natutuwa tayo ngayon? Hindi ba we should be celebrating? Bakit? Una, nabanggit na ng lahat, may pandemic. Pangalawa, please Google or take a look. Lahat na lang ng survey firms, lahat sinabi, kawawa ang Pilipinas, longest lockdown. We held the line. Ilan sa mga ginagawang diskarte o solusyon ngayon ng Department of Education ay ang pagpapatupad ng Catch-up Fridays. Sa ilalim ng naturang programa, ang Biyernes ay ilalaan sa mga aktibidad sa pagbabasa sa lahat ng paaralan simula Enero 2024. Ayon yan kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Layunin nito na mapataas pa ang students' literacy. Kaugnay rin ito ng naging resulta ng PISA 2018, kung saan nakita rito na ang 15-year-old students sa Pilipinas ay may pinakamababang score sa pagbabasa. Hangad ng Vice Presidente na ang naturang inisyatiba ay makakatulong sa pag-angat o pagtaas ng ranggo ng Pilipinas sa mga susunod pa na Program for International Student Assessment. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, nakikipagtulungan na ang Pilipinas at South Korea sa pagbuo ng digital platform para tulungan ang mga exporter na gamitin ang inaasahang free trade agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ay nakikitang nakikinabang sa humigit kumulang sa 170 milyong halaga ng mga produktong pang-agrikultura ng Pilipinas taon-taon. Sinabi ng Department of Trade and Industry na kasalukuyang nakikipagtulungan sila sa naturang bansa o sa Korea Institute for Advanced of Technology para sa pagpapaunlad at pagpapatupad ng Origin Management System for Promotion of Free Trade Agreements in the Philippines project. Sinabi ni Trade Undersecretary Seferino Rodolfo na ang digital platform ay isa umunong mahalagang tool para sa Pilipinas upang ma-optimize ang paggamit ng FTA nito sa South Korea, gayon din ng iba pang mga bansa. Sa pamamagitan nito, layunin ng Department of Trade and Industry na gayahin ang karanasan sa Philippine-European Free Trade Association Free Trade Agreement, kung saan nagawang ibalik ng Pilipinas ang phenomenal trade deficit sa EFTA sa unang taon ng pagpapatupad nito. Sinabi ni Rodolfo na ito ang unang pagkakataon na gumawa sila ng naturang proyekto sa pamamagitan ng mga pag-mainstream ng paggamit ng teknolohiya at digital services upang mapadali ang pag-export at ang pag-avail ng free trade agreement. Samantala, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang Presidential Assistant for Strategic Communication si Transportation Undersecretary Cesar Chavez. Ayon nga sa President Communication Office, nasa ilalim ng Office of the President ay may ranggo ang posisyon ni Chavez bilang Undersecretary. Kapalit sa kanyang pwesto sa Department of Transportation ay si Jeremy Regino naman bilang Undersecretary. Sa Department of Trade and Industry naman ay itinalaga sina Undersecretary Mary Jean Pacheco at Michelle Christian Ablan bilang Assistant Secretary ng naturang departamento. Samantala, sinakluluhan ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang 5 mangingisda matapos mabanggaho ng bulk carrier vessel na MV Tai Hang 8 ang sinasakyang nakahintong bangka sa FB kay Roel J. sa karagatang malapit sa Paluan, Occidental, Mindoro.
Ayon sa ulat ho ng Philippine Coast Guard, may nakalagay na flag ng China. Ito hong bulk carrier vessel na bumangga nga sa bangka ng mga Pinoy na mangingisda. Una rito, nakatanggap ng ulat ang Philippine Coast Guard na nagpapasaklolo ang mga mangingisda dahil sa naturang pangyayari. Sinabi na kahinto ang bangka ng 5 mangingisda at nakakabit sa payaw ng banggain ng MV Tai Hang 8. Sa salaysay ng mga mangingisda, iniwan lamang sila sa karagatan at hindi sinakluluhan matapos na banggain. Nasa maayos ng kalagayan naman ng mga mangingisda at dinala na sa Pandan Island sa Sablayan Occidental, Mindoro. Sa ngayon, nagsasagawa na ng investigasyon ng Philippine Coast Guard kaugnay sa insidente, katuwang ang ilang lokal na otoridad sa nasabing bayan. Nananatili namang mabuti ang kalidad ng hangin sa Metro Manila sa kabila ng pagdami ng mga sasakyan sa National Capital Region. Ang nasabing pagbuti ay sa gitna ng holiday rush na kung saan maraming sasakyan ang inaasahang bumabiyahe. Sinabi ni Department Environmental Management Bureau Officer in Charge Gilbert Gonzales na ang fog na bumalot sa National Capital Region noong Setyembre ay isang nakahiwalay na kaso. Kaugnay nito, sinisisi kasi ng naturang departamento ang dami ng mga sasakyan sa mga lansangan dahil sa smog ng National Capital Region. Itinakda ng Department of Environment and Natural Resources ang normal na kalidad ng hangin sa 35 micrograms ng particulates kada normal cubic meter. Ngunit umabot ito sa 128 hanggang 141 normal cubic meter sa ilang lugar noong Setyembre 22. Iniuri ng naturang departamento ang kalidad ng hangin na 101 hanggang 150 normal cubic meter bilang unhealthy air at pinayuhan ang mga mamamayan na dapat limitahan ang kanilang paglabas o exposure sa hangin. Ito ay upang makaiwas sa anumang sakit na dulot ng masamang kalidad ng hangin mula sa mga lansangan. Sa ngayon, nananatiling nakabantay ang Department of Environment and Natural Resources sa pabago-bagong lagay ng kalidad ng hangin, partikular na dito sa Metro Manila. Samantala, obligado pa rin ang pagkuha ng travel clearance para huyan sa mga minor na 17 years old taong pababa kapag sila ay babiyahe sa ibang bansa na hindi kasama ang kanilang mga magulang. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Romel Lopez, ito aniya ay requirement na hinihingi batay sa guidelines na pinapairal ng kanilang ahensya. Layunin nito na maiwasan ang mga pang-aabuso at mga kaso ng pagsasamantala sa mga batang Pilipino na mag-aaral sa ibang bansa. Paliwanag pa ng ahensya, ang issuance ng travel clearance para sa mga minor de edad ay nakasaad yan sa ilalim ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at ang ng Philippine Passport Act of 1996. Isa itong uri ng dokumento na ini-issue nga ng naturang ahensya o ng Department of Social Welfare and Development Field Offices o ng kanyang attached agency na National Authority on Child Care. Batay sa mandato ng naturang ahensya, kailangang mabigyan ng ahensya ng espesyal na proteksyon ng mga bata mula sa pang-aabuso, pagsasamantala, trafficking at pagbibenta. Samantala, kumuha naman tayo ng update sa Department of Transportation na nakahanda pa rin sa anumang pagbabanta ng transport strike ng ilang grupo ng transportasyon. May mga nakalap na impormasyon ukol dyan si Bombo Tropio Anwada Jr. Tiniyak ng Department of Transportation na nakahanda sila sa nakaambang transport strike ng ilang transport groups ngayong mapapalapit na ang December 31 deadline para sa consolidation. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nakahanda pa rin ang sektor ng transportasyon, magiging katuwang nila rito ang MMDA, mga lokal na pamahalaan at iba pang kawani ng transportasyon, partikular na ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Sa kabila nito, nananawagan naman si Bautista sa ilang transport group na planong magsagawa ng transport strikes na ikonsidera ang mga pasahero na maapektuhan nito. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Almost 50% lang yung consolidation natin dyan. Ano? Although, maski ganyan yung consolidation rate natin, namin na matutugunan pa rin yung pangangailangan ng transport dito sa Metro Manila at saka sa NCR. Maraming paraan naman para maservisyohan natin yung pangangailangan ng ating mga mananakay. Dagdag pa ni Bautista na prioridad nila ang ahensya at gobyerno ang kapakanan ng mga mananakay. Sa December 31, sisimulan ang pagbuo ng kooperatiba para sa mga driver at operator ng jeep.
Ito rin ang petsa kung saan mawawala ng prangkisa ang mga jeepney maliban na lang kung makapaghain ng petisyon para makapag-consolidate. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Ito hong may-ari ng bus na nahulog sa bangin dyan ho sa probinsya ng Antique, tiniyak na may sapat o may sapat pang unit sa nabumabiyahe sa lalawigan kasunod ho ng suspensyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Bacolod. Tiniyak na may-ari ng bus na nahulog sa bangin sa Hamtic Antique na may sapat pang mga unit na maaaring masakyan ng mga bayahero sa lalawigan kahit may suspension sa 12 units nito kasunod ng aksidente. Nabatid na kahapon ng hapon, umakyat na sa 18 ang bilang ng mga namatay sa aksidente matapos sumakabilang buhay ang isang pasahero na nasa kritikal na kondisyon, samantalang stable naman ang kalagayan ng 11 iba pa. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Jade Marquez, spokesperson ng Vallecar Transit Incorporated, may iba pang units ng Steres na bumibiyahe sa mga bahagi ng Antique kahit may 90-day suspension ang 12 units na bumibiyahe sa ruta kung saan nangyari ang aksidente nitong Martes ng hapon. Nanawagan naman si Marquez sa riding public na huwag matakot na sumakay sa Ceres bus. Ayon kay Marquez, isolated case ang nangyari at hindi lahat ng bus ng VTI ay maaaksidente. Anya, pinapahalagahan nila ang buhay ng tao kaya't may mga preventive maintenance sa lahat ng units bago ito bumiyahe at ginagawa nila ang lahat ng makakaya upang safe ang mga bus sa biyahe. May plano na ang VTI na hatakin ng unit na nahulog sa bangin pero sa ngayon, anya, ang concentration ng kumpanya ay ang pagtulong sa mga biktimang namatay o mga nasa pagamutan pa. We have another franchise in the area. So itong isa lang siya sa mga franchises na meron kami dyan. So they have nothing to worry kasi meron pang mga units na available dyan. Yung suspend, siya, it belong to one franchise only. So we have another franchise flying in that area. No, we would like to assure the riding public na isolated na kaso siya yung nangyari. So hindi lahat ng bus namin pwedeng mangyari yun. We treasure yung buhay ng tao. Larito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Glory Fidel Shario para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga rescuers sa bumagsak na Piper plane nagsiuwian na, habang ang mga ground rescuers sa San Mariano, Isabela aabutin pa raw ng 2 araw bago marating ang crash site. May update tukol dyan ang Bombo Radio Kawayan. Maaring abutin pa ng 1 hanggang 2 araw bago maabot ng mga ground rescuers ang binagsakan ng Piper Cherokee plane sa bahagi ng Barangay Casala, San Mariano, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Constante Foronda, ang commander ng Incident Management Team, sinabi niya na mahirap ang terrain sa crash site dahil sa matatarik ang bangin na dadaanan ng mga rescuers. Anya nasa halos 5 kilometro lamang kung susumahin ang layo ngunit walang daan, matatarik na bundok ang dadaanan at dagdag pahirap pa sa mga rescuers ng maulang panahon sa lugar. Naganap na rin anya ang aerial inspection team ng pagbababaan sa mga rescuers at walang nahanap dahil sa masukal ang lugar kung saan bumagsak ang eroplano at pagitan pa ng 2 bundok kaya hindi makalapit ang helicopter. Tiniyak ni Attorney Foronda na kung gaganda ang lagay ng panahon ngayong araw ay nasa 2 araw lamang ang aabutin ng rescue operation sa 2 pasahero ng eroplano. Umaasa naman siyang buhay pa ang 2 pasahero dahil sa intact ang katawan ng eroplano, hindi katulad ng nangyari sa Cessna 206 plane na head-on collision sa bundok ang nangyari. Kung talagang mahirap yung terrain, talagang matarik, wala na silang ibang madadaanan pa na mas mabilis, baka abutin pa sila ng 2 araw. Well, if you draw a straight line from yung landing zone hanggang dun sa crash site, a little less than 5 kilometers. Straight line yon. Pero isipin mo, madaming kang ikutan, paakyat, pababa, paakyat ulit, puro masukal na nagubat,
Samantala, pinull out na ng IMT ang rescuers sa Palanan, Isabela upang pagtuunan ng pansin ang rescue operation sa bahagi ng Kasala San Mariano, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginong Glenn Cabaldo, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Palanan, Isabela, sinabi niya na maaring ngayong araw ay makabalik na sa proper ang mga rescuers. Anya pahirapan ang paglakbay ng mga rescuers sa Palanan sa bahagi ng kabundukan dahil sa matarik na bundok kung saan ay may mga rescuers nang nasusugatan. Kung ikukumpara naman sa daanan ay mas madali ang paglakbay sa Barangay Kasala kaya nagdesisyon ang IMT na i-pull out na sila. Nais man nilang ituloy ay mas matatagalan pa at may nauna na rin namang rescuers na nakarating malapit sa crash site. Kaya ipinaubay na nila ang operasyon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Fay na nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito naman ho ang tatlong magkakaibigan na nakapagtapos bilang cum laude sa kolehiyo abay magkakasabay rin na pumasa sa bar examination ngayong taon. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Jensen. Pinatunayan ng kinilalang Best Trio ang katagang Best Friends Goal matapos sabay na pumasa sa 2023 bar examination. Halos magkapareho ang naramdamang tuwa nila Attorney Jasper Ken Perez, Attorney June Miranda at Attorney Gerard Oliver Wang na naging matagumpay bilang first bar takers. Ngunit pagdating sa hirap, nasabi nila na hindi kailanman naging walk in the park ang naging karanasan sa law school. Dahil sa mga pag-alinlangan, kaba at takot sa bawat araw sa klase. Ngunit sa kabila ng lahat ay nalampasan nila ang mga pagsubok at ngayon nagbunga na ang mga pagsisikap na magkasabay pa. Ang tatlo ay magkaklase sa kolehiyo na kumuha ng kursong Bachelor of Arts in Political Science sa Mindanao State University Jensen Campus at pawang nagtapos bilang cum laude. Nang makapagtapos, magkasabay din silang pumasok sa law school, maging sa pagkuha ng bar exam. Ngayon, laking pasalamat ng tatlo na sabay rin silang naging ganap na mga abogado. So, luckily, nakasurvive, then kapasa kahit na nahirapan during the first day and the rest of the days na examinations. Yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi De Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 7 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Yung mga residente naman na naghihirap sa Gaza Strip, naguhukay na lamang ng makakain sa nasirang mga building sa labis na gutom sa gitna ng pag-atake ng Israel. May pag-uulat ukol dyan ng Star FM Bacolod. Pahirapan sa ngayon ang sitwasyon ng mga taga-Gaza Strip kung saan kumukuha na lang ang mga ito ng mga pwedeng kainin sa pinangyarihan na tinamaan ng mga rocket ng Israel. Matatandaan na hindi lang ang mga bahay at mga daanan ang natamaan ng rockets, kundi pati ang bakery ng Al-Baraka sa Gaza na hanggang ngayon ay nakatayo pa rin sa lugar. Dahil dito ay gawa ng mga tao sa pagkuha ng mga floor, tea at maging ang mga kumot, at ang mga bata naman ay kumukuha ng mga puting papel sa natamaang building upang gamitin pang-apoy at pangluto. Magmula ng Oktubre ay nararamdaman na ang krisis sa bansa dahil sa hinarang ng Israel ang akses sa tubig, kuryente at pagkain sa Gaza Strip dahil sa ginagawang mga pag-atake ng militanteng Hamas. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Heki Cardenas, OFW sa Israel, na natatakot din sila sa pwedeng gawin pa ng ibang terorista maliban sa Hamas. Houthis, siguro alam mo yung Houthis from Yemen, yun, nakikialam pa rin hanggang ngayon, nagpapalipad pa rin sila ng mga drone, yung sinasabing UAV. Yung unmanned aerial vehicle na sinasabi. Yun, mas matindi pa yun, sir, pag pag tumama sa bahay o sa mga populated areas. Matatandaan na simula ng ikasyam ng linggo ng Israel-Hamas war ay tumataas at tumataas ang naire-report na looting ng mga tao sa bansa upang mag-survive sa nagpapatuloy na gyera. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Sa balita pa rin mula sa ibayong dagat ang mental health problem. Isa sa nakikitang dahilan ng pamamaril ng suspect sa Las Vegas campus ng University of Nevada na ikinasuwi ng 3 estudyante at ang suspect. May update ukol dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Mental problem ang isa sa nakikitang dahilan ng pamamaril ng suspect sa Las Vegas Campus University of Nevada na ikinasawi ng 3 estudyante at ang suspect. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Pinoy Legarda Gonzalez, ang Bombo International News Correspondent sa Estados Unidos, isa sa nakikitang dahilan ng mga otoridad kung bakit nagawa ng naturang suspect ang pamamaril ay ang mental problem. Ito ay dahil aniya kadalasan sa mga naitatalang shooting incident sa lugar ay lumalabas sa isinasagawang investigasyon nila na may mental problem ang mga shooters kung kaya't dinadala ang mga ito sa mental facility. Ibinahagi rin ni Pinoy na matagal nang panawagan ng mga Democrat na ipagbawal ang baril sa mga sibilyan. Ngunit ayon kay Pinoy, kaunti lamang ang mga pulis sa Las Vegas kung kaya't kinakailangan ng mga licensed gun owners sa naturang lugar. Paglilinaw pa niya ng kada state sa nasabing bansa ay may iba't ibang batas na ipinapatuwad, partikular na ang right to carry arms. 3 mga estudyante ang patay sa shooting. Isma nangyayari ito, may mental problem talaga yung mga shooter. Palagi may mental problem. May mga problema or may mga existing sila na mga mental problem. Incident na sabihin natin, insulto sila o baka may pumasok lang sa ulo nila na may mga nagsasabi sa mga tenga nila na ganito gawin mo, gagawin nila. Yun palagi ang mga rason nila sa korte na may nagsabi daw sa kanila na kung sino-sino daw nagsabi sa utak nila. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito namang pelikula ng award-winning director na si Love Diaz, big winner sa 46 Gawad Urian Awards. May chika at pag-uulat ang Star FM Baguio. Hakot Award ang pelikulang Kapag Wala ng Mga Alon sa katatapos na 46 Gawad Urian Awards ng manunuri ng pelikulang Pilipino. Sa 9 nitong nominasyon, natanggap ng pelikula ang Best Film, Best Cinematographer para kay Larry Manda, Best Screenplay para sa direktor na si Love Diaz at Best Actor para kay John Lloyd Cruz. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa internationally acclaimed director na si Love Diaz, hindi umano siya gumagawa ng pelikula para sa karangalan. Gayunpaman, malaking pasasalamat niya sa Gawad Urian. May apela din ito na sana'y makatanggap pa ang Philippine film industry ng suporta mula sa gobyerno at sa mga manonood. We make cinema for our culture, para sa bayan. Karaniwang pinapalabas dito, mga commercial films from Hollywood. Bakit hindi pelikula ng Pilipino? May mali sa sistema natin. Ang dami nating problema. Lalo sa pakikibakang kultural. Ang dami nating dapat ikwento. Kaya ang ganda ng cinema. Kasi salamin yan ng buhay natin. Hindi lang ng Pilipino, kundi ng humanidad. Tulungan natin ang sining. Andiyan ang tamang kultural na pakikibakang ng bayan. Lumabas kayo, tingnan niyo ang kalagayan ng bayan. Andiyan yung kwento. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa direktor na si Love Diaz. Ang Kapag Wala ng Mga Alon ay tumatalakay sa naging war on drugs campaign ng bansa. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Gabby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us.
typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating pong Christmas countdown, 18 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for every. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gihapon kapurimo Bombo Chama Blanco Hover. Antes ang mga dalaguan ng mga balita, yarian naton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Jesse 8 Diaz na lang, Pasko na. Standby sa kay Bombo Gladwin Agustilo, may latest kita karon sa mga biktima sang trahedya nga nagluntad sa may banwa sang Hamtik Antique. Kung sa diin unang account diri is 17 ang fatalities, pero nadugangan ini isang isa matapos nga may isa pagid ka pasahero nga samtang ginabulong sa ospital. Ini ang ginbawian sang kabuhi. Kagibalon taman later on ang latest investigation sa Hamtik PNP. May kantanan sa nagluntad nga trahedya sa nasambit karon iyang lugar sa tinalikdan sining adlaw. Kung sa diin naglabot na gani sa 18 ang mga nagkalamatay. Check ta si Bombo Gladwin Agustilo sa latest medical bulletin sa mga pasyente. Bombo Gladwin sa report, please come in. Bombo Champ, naglabot na sa 18 ang napatay sa pagkahulog sang series bus sa Pilas sa barangay Ibukagay, Hamtik sa probinsya sang Antique sang Disyembre 5. Balikapon, Bombo Champ, base man sa gipagwa nga datos sang Antique Provincial Government, 17 ang napatay. Ti sa subong, isa pa ka pasahero ang nagdugang nga napatay samtang ginabulong ini sa ospital. Ti bali, Bombo Champ, 21 years old ini nga babae, base man sa information nga nakuha sang Bombo Radio sa Western Visayas Medical Center, kaga napatay ini tungod man sa multiple injuries. Kag iniging kumpirmar man sang Health Emergency Incident Command System sang ospital. Sa interview sang Bombo Radio kay Broderick Atrain, ang head sang Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, iyagin payag nga 7 ka pasahero halin sa Angel Salazar Memorial General Hospital gina sa Antique, kag ginsaylo ini Bombo Champ sa Western Visayas Medical Center. At isa subong, 4 na ang nag-improve nga ang kondisyon, kag isa ang nagapabilin nga critical. Ginsaylo naman sa private hospital Bombo Champ ang isa pa kapasahero nga may multiple injuries man, kag isa diri ang nagtaliwan. Ti madumduman nga gikan sa syudad bala Bombo Champ ang series kag papuli kuntani sa banwa sang San Jose sa probinsya sang Antique. Ti isa investigation man naglabay ini sa kurbadahon nga dalan sang barangay Ibukagay, kag bangod man madasig kag ang pagpadalagan sini naglapaw sa piya kadalan ang bus, kag nabunggo sa barikada tubtob nahulog ini sa Pilas nga may kadalumon nga 30 metros. Ti isa 18 nga napatay diri Bombo Champ, lakip na diri ang driver, 2 ka inspector, konduktor, 2 ka missionary,
lima ka mga magkapamilya taga South Cotabato bala po champ gatuyo tani nga magbakasyon di kag iban pa nga mga individual sa subong gina-verify pa Bobo Champ ang identity sa bag-ulang napatay nga nagdugang. Yari bala pamatian naton si Broderick Train ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa aton interview. Sir. Oo. Bali na saka ng number kay tungod nga nag-expired kay na sa aga man ang isa pagid nga may critical condition nga gindala sa Iloilo City, no. So muna nga nagsaka kita sa 18 na ang aton death with regard sa disgrasya sa Kiris. So subong sir ang pila kabilong ang nabilin sir nga critical. Bali may anong pakita dira ang sa isa sinadira daw unstable gid, no, naging transfer ina sa isa ka private nga hospital. So muna ginabantayan man aton subong, no. So anom dira sa Iloilo ang critical may ari kita sa Antique nga apat na stable naman ang ila pamilya. So ang bag-o lang sir nga napatay sir may identification na kita sir kag anong rason nga or sa iya kamatayon? Sa trauma niya nga naagop sa disgrasya. So muna it was confirmed kay ina ang aton nga Provincial Health Office man diri kay sila ang may coordination sa aton nga mga hospital sa Iloilo. Kaya ginapoy nila diri sa aton Emergency Operation Center, that's why nga naka-report na kita nga muna may nagdugang nga isang death. Sir, may identification kita sir? Ano? Identification sa bago lang napatay. Ay, hindi lang na, may aranin, may ngalan diri, hindi lang namon na may pag-atag di sa aton nga public. Okay. And advise sa amon. Ato nabatian si Broderick Traen, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Bobo Champ. Alright, so nadugangan pagin isa pero may isa pa karon iya nga unstable nga gin-transfer diri sa may syudad sa Iloilo. Private hospital diri sa syudad sa Iloilo, Bomboglad. Yes po, Bochamp, amo na 18 na sa karon ang kumpirmado nga patay ti asamtang critical diri. Bali po, Bochamp, anong pasigyapon ang nagapabilin bala nga critical. Tingin klaro man nato bali 5 diri ang ara sa Western nga hospital, ti ang isa diri ginsaylo sa isa makapribadong hospital tungod tamaan ka critical ang iyang kondisyon. Ti amo pa nabalantayan sang isa ka biktima po sa diin gindala ini sa pribadong hospital para agud mabulong ini kag maoperahan man po champ. All right. Ini si Bobo Gladugostilo para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sini iyang report, no? Subo-subo karon iyang balita kay nadugangan paginsang isa ang kabuhi nga nautas sa sining trahedyang nagluntad sa barangay Igbukagay, Hamtik, Antique, no? Sa pagtibusok to sang Ceres Bus sa nasambit sini karon iyang area. Ginakabig aning area nga makamamatay kay pila na iya ka mga salakyan ang naglulukso dira kag nag-angkon sang kabuhi sang mga pasahero kag driver sang nagkalain-lain sini nga salakyan nga nadisgrasya sa amo sini karon iyang area. Now, luyang naton may baluan, what's the latest sa investigasyon karon sa aton sini kapulisan? Na-determinar na bala kung indeed mechanical problem or issue ang natabo sa pagtuga sa pagdisgrasya sining Ceres Bus? Kay kadamo sang posible factor sa pagluntad iya sa isa ka vehicular accident. Ara dira ang mechanical error, human error, no? Sa aton sining mga kabumbo. Ara kita sa punto nga why kita kuntani iya sang makabig bala nga itudlo or ibasol
kung nga nagluntad ang trahedya, kaya ang disgrasya, hindi mo na mapulong eh. But, luyag naton mahibaluan kung ano ang kausa para gikan dira sa pagtumod sang kausa makapatigayon sang mga nagkalain-lain man sining alihok sa bahin iya sa mga ahensya sang gobyerno, just like sa local government unit kung anong ila sini iya nga plano, sa bahin sang Land Transportation Office, sa bahin karon iya sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, agod nga once and for all, no? Kung hindi man gid naton iya banwa abi nga mahambal mapunggan ang pagluntad sang disgrasya, at least mapahagan-hagan naton kag inang posibilidad nga hindi na madugangan pa or hindi na masulit pa ang kasubong siniya nga trahedya. Una sini nga informasyon nga nakuha sang Bombo News Team bangod sa pagka hibalo or pagkanutisyar sang isa ka driver nga diferensyado ang iya sini nga brakes or ang preno. Sa aton sini nga mga kabombo, hindi mo naman kinahanglan pa iya nga mangin isa ka eksperto gid or shall I say mambal naton scientist agod nga madeterminar mo nga may diferensya gali ang imo sini iya nga brakes sa mga driver. Kay bisan amateur driver sa aton sini matag palamati makanutisyar gid kung mayara sang problema sa iya sini iya nga preno, kay amo ining mga basic nga dapat sini nimo mahibaluan before ikaw nga makahibalo sini iya nga mag-drive. Una sinabanwati i-identify mo kung diin dira ang gasolinador or accelerator. I-identify mo kung diin ang kambyada, ang shift. I-identify mo kung diin dira ang pedal for brakes or clutch. Siyempre, yabi, ignition, kag ang pag-drive. Mga basic information sa panugod pa lang iya sa isa ka driver sa pagmaneho or para nga makahibalo nga magmaneho sang salakyan. Pero kung istoryahan naton mga naga-drive sa katulad sining abing dako nga company, just like Valia Car Transit, tisa aton sining mga kuturan sa kadakuon sa ila sining kompanya, ang aton siniya karon nga paghangop diri is that nga ang ila sining mga driver is mga professional. May mahambal naton ang ila siniya nga ano ganin ang ginatawag Bombo Umel sa 1-2 AB, B1, A1, mga restriction sa pagmaniho sang salakyan, hindi iya kaangay sang mga private owned vehicle abing naga-drive or ordinaryo sini nga driver's license. Kunti may mga specification na dira iya sa kung ano nga mga size sang salakyan ang sarang sini nila iya nga mamaneho. Standby kay Momo Jomar. So, sa amo pa lang sinabanwa sa aton sini nga mga kabombo, sa nasiling na gani naton, bisan baguhanon pa lang iya nga driver sang salakyan, pinaagi sa basic mechanism, madeterminar na kung mayara sang diferensya. Kag sandi gani sa closed circuit television footage nga nakuha sang Bombo News Team, ti sa stopover gin-check pa gani isang driver ang sitwasyon sa iya sini nga brakes. Now mismo ang Department of Public Works and Highways Regional Director na kamensionar man kagaina sa iya sini nga statement nga silingati sakon niya nga paghangop kay nakita ko man ang video sinya tinugin check man to sang driver gagin lang taong iya sini nga brakes tani why na lang siya nagpadayon sa pag biyahe abi or nagtawag sa ila sining opisina
agud nga makatransfer kay hindi na iya reliable ang brakes sang unit nga iya sini nga ginamaneho. Oh? So hibaloon naton ano ang latest karon nga investigasyon sang hamtik ka PNP. And initially sa statement naman sang regional director sang LTFRB, may bata kuno nga nagtabok, that is why nga ginlikawan sang driver kag amo na yadto ang pagluntad karon sang disgrasya. Tiyang pamangkot sinadri naton na banwa ano ginman bala ang plastada, no? Ano ginman bala ang sitwasyon sinadri sa aton sini nga matag palamati. Why kita siling tumuro naton kung sinong barasolon, kung sinong may sala. Ang aton sinadri is to identify the cause sang sining trahedya. No? Kung sana siling ko na gani, tumuron ta kung anong kausa, kag dira, sa amo sina nga kausa sa aton sini nga mga kabombo, in terms of visa legislation, in terms dira abi iya karon sa regulation, makahimo sang lihok ang nagkalaylain man siningahin siya sang gobyerno. Tikon maambal karon imo iya paresto sa statement kagabi sa nga provincial director sa nga Antique Provincial or Police Provincial Office. Sila nga yata ginamon sa inyo ang investigasyon pero hindi anay subong. No? Kaya hindi man kami mga Superman, hindi man kami mga superhero, sir. Oh? Hindi taman kinahanglan nga mangin superhero kamo, agod iya nga maka-establisar kag maka-imbestigar kamo dira. Di ba? Hindi taman niya kinahanglan siguro sang scientist nga police or scientist nga provincial director para iya nga makapatigayon sang investigasyon. Oh? Sa aton sino magkabombo. Ti paano naton inakaron matumod kung anong kausa kung dira lang kita iya mahambal nga bala mo ti killer curve kinman dira bumbutsam. O ti dapat sina dira pataasan naton ang railings. Kung lang tawon gani naton banwa ining mga concrete railings sa mga highway ginaamat-amat na inidula kag ginaislan na sang mga rollers. Now, rollers. Sa aton sinimatag palamati, kasubong sinao. I do believe sa Bagyo ini, kung di ako maggasala, kay may ara kita dira bla bumumel nga mga laragway, nga kung sa din na siplatan naton si former Police General Benjamin Magalong, of which nga siya ang mayor sa Baguio City. Sa aton sini magkabumbo ti ibaluan nyo naman tong Baguio City, mga mataas kag nabukid sini nga bahin ang mambal naton majority sa ila sining lugar sa aton sini mga kabumbo. So rollers na itong imutang nilaw para iya nga pagbunggo dira anuman nga size sang salakyan, kumbaga mapadalos-os lang siya blaya, hindi siya mag-awas. Araw? Pakita tabla. Siplatan ta dira si Mayor Benjamin Magalong. Sa aton sini makabombo ti ano man gani ang proyekto man gani sa nga Department of Public Works and Highways kay ara dira ang selyo sa nga DPWH. Sa aton sini matag palamati. Ipakita ta lang effect sang rollers sa Bombomel sa aton sini makabombo kun mabungguan gani isang salakyan bisan ano pa na iya kadako sa aton sini makabombo, amo lang sini ang posible damage nga matuga, no? Nan masagod lang siya, no? Kag maday mag-araw ti amako mo 10-wheeler truck ka rin na. Karon butang naton abi mahambal sila nga manubo ang barrier dito sa may Igbukagay, Hamtik Antique, nga bisan kuno ang hindi lang kuno mag-awas dira bisikleta sa aton sinimatag palamati. Pero kung ang mga proyekto naton sa mga kasubong siniya nga mga alagyan, ibutang taman sa letter C siguro, no? Ti maano naton
mapahagan-hagan nato ng casualty or posibleng wala sang casualty, damage lang sa salakyan ang posibleng matuga kung mga kasubong kag rollers dira ang ibutang naton pananglitan. Well, sa aton sinima kabombo, malawig-lawig pa ni iyang gira mundial istokada sa pagplastar sa kamong sininga proyekto, but hopefully may ara na sang ginatawag sinibala nga clue or hint, no, para iya sa aton sininga mga opisyales. Tibalik-balikan taduga nga ang linya karon ni Bombojo Marvilla kay luyang naton mahibaluan ang latest investigation diri sang Hamtic Antique or Hamtic PNP or even sang Provincial Police Office sa probinsya iya sang Antique. Balikan naton matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ininga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Kaupurang Techno Crash Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatawo ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Pila ng imo edad,
May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sa mga ambahanan sang Pasko. Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga balasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups, kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang leptospirosis ang bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyer anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sa Iloilo, Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover standby kay Bombo Jomar Villa. What's the latest sa investigasyon sang Hamtik Municipal Police Station sa nagluntad sini iyang trahedya dira sa may barangay Igbugakay gid man no. Hamtik Antique no. Nga kung sa diin naglabot na sa 18 kro nagsaka na sa 18 ang ginbawian sang kabuhi. Bombo Jomar sa report, please kami. Nag-agwa diri karon sa initial investigation sa Hamtik Municipal Police Station nga overspeeding ang initial nga gintunaan sa sining pag-aksidente no sa sining series bus nga nagresulta diri sa pinaka-latest 18 na ang ginbawian sa kabuhi sa sining sambit karon yang trahedya sa Igbukagay banwa sa Hamtik probinsya karon sa Antique. Igbukagay. Province Bobocham. Igbukagay, Joms, Igbukagay. All right. Based diri sa latest nga pagpapakigangot naton sa investigator on case sa kay Police Staff Sergeant Mark Japet Halurina sa Hamtik Municipal Police Station, based diri Bobocham
sa ilang siding nga pagpangusisa sa lugar, may nakakita antes pa man ining nasambit karon niya nga aksidente. So based din sa pagpulot mangkot nila sa barangay Igbukagay, mga more or less mga 200 meters nimo ang kalayoon sa eskwelahan kung sa dito nakita ni ang series bus nga manasig kuno ang pagpadalagan antes nga na hulog inis pangpang. May na sideswipe man ini siyang estudyante based dito sa Gingotigayon nga investigation sang otoridad Babucham. Kag based man to kuno sa kakita hindi lagi nila ma-estimate kung ano kadasig ang pagpadalagan o kung pila ka kilometro per oras. Pero ang pagsayon sa mga umuloyo nga madasig kuno ang pagpadalagan sining series bus. Gintamko taman ba si posibilidad si mayati kon madasig ang padalagan ba sina break in man ang ining series bus pero hindi pa ma-conclude rin karon sa pulisan unless kasi makapatigayon sila sa investigation mismo sa unit, no? Kasi mambalaan na kung loss break-in man ini siya antes na tabo ang aksidente. So no ka Staff Sergeant Halorina, hindi pa na sila investigate sa unit bangod ka ara pa sa maidalom sa pilas why patuya makuha, no? In fact nati subong grade nga aga scheduled ini siyang i-lift up no, sa kaoblas babaw o galing ang crane nga gindalato doon sarang no mo nga tiway matigayon ang papasaka sini kaya ang plano sini sa pulis kung mapasaka ng ining unit karon dalon ni sa may police station ni kustudiya anay kag didto gapagapatigayon sa investigation ang pulis ngati mangita man sila dira karon ka mga mekaniko mati amo na siya aga baka determine dira Babucham kung balati na loss break man ining series bus antes natabo ining nasambit karon nga aksidente. And also ti amo na ang isa sa Ginalanta Manila ang ining dashcam nga ti makabulig man sa siting ginapat kayon karon nga investigation ang otoridad. At the same time ti ang paggagather diri karon sa closed circuit television kay so par subong ang nagagwa pa lang ining video, no? Kung sa diin ang nakita ang pag anogid, no? Pag igo gito sa concrete barrier hasta nga tinahulog to sa may dalom ining series bus and other diretso amo na ginatipon diri sa pulis ako na nga mabulig karon sa sining ginaptigayon nga investigation sa otoridad diri karon sa Babucham. Ari bala pabatita si Police Staff Sergeant Mark Chapet Halorina sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Taon na ton then wala pa man gid kita sing other update pa kay ti ang iba natin nga ang sige pa nga ton investigasyon sir. Paano kita nakaka-up up nga overspeeding sir? Based man sa mga statements ng mga nakakita sir from barangay Panao sa before sa sa unahan nga barangay padulhog dito madasig ng dalaga niya sir. So pag abot to sa may Igbukagay amo to nga daw na to siya amo dito nang last to. Ito nang last sir. Ano sir kay ang information nga daw na loss break it ban naga-appear man Sir, hindi pa natin ma-confirm nga loss break because ang series bus ato pa dito sa dalom sang pilas pa to. So kung ma-recover na to na sir, i-custody na namon sang Hamtik Municipal Police Station pending investigation sina. Tanawon na ton mangita pa sa mga certified mechanics na ton kag mga maayo nga mga mekaniko para tanawon ng mga makinaya kung ang iya nga preno is before sang insidente ma-determine nila loose break man siya pero hindi pa kami ka-speculate sini mga tinion nga loose break ini siya kay wala pa kita sing nga ginabasihan. Posible man galing nga nag-overspeeding sa basi na loose break siya. Pwede ba na hindi ko ka speculate sina sir kay wala kita sing basihan pa o kung facts pa sina hindi pa ko sina so under investigation pa na naton sa kung ma-recover na ton ang bus sa ibabaw kung pa-check na to na sa mekaniko dira kita ma-speculate kung mga mechanical errors ang makina o kung
ano dira, dira ta ma-speculate. Kasi kunudlagan, sir. Based sa mga nakakita sa eskwelahan dira before sang PILAS dira, kay may mag-attempt ani nga mga estudyante nga masakay, madasig kuno ang ilang nakita nila based sa mga na-interview namon. Estimated sa mga pila kilometro per ora? Hindi sila ka-estimate sir, pero ang ambal nila is madasig sir. Madasig, oo. May nilagawan kit man sa kunong estudyante? Side swipe sa sir, side swipe. Ay, okay ha. Ano kalayo sir ang eskwelahan sa Pilas? Sir, mga 200 to 300 meters. Ay, okay. So, abo to. Pero ang may mga na-interview ka mo nga mga survivor? Sir, may na-interview kami nga survivor. So, considered nga dalagan sa pagdulhog na. Gina-considered naman ni sir kay may statement ko nung nag-stop ning driver tapos kin-check nga diferensya gid makunong bus tapos ginsige pa. Still under investigation pa na naton sir. Still lagi na pa naton verify na ang mga impormasyon. Sige pa naton investigasyon sir. Bobo Champ, si Police Staff Sergeant Mark Ajapet Halorina. Dugang pa sang natungdan si sa Subong bagod nga hindi pa napiktado abi ang highway sige gyapon ang agi sa masalakyan ang dito lang gid sa dalom ang ining service bus nga way lang mapasaka kay babaw pero ti amo nang panugyan kay kun gabi hindi man sa habang nga tama ka dulom na dati mga street light kay lapit pa sa pamalay ang dra karon nga nasambit nga area o galing siya bola na sa pagtungko yang nga bilang police investigator dra sa Norte do di na kuno maisip ang nagabot dra disgrasya. Okay. Dra karon sa sambit yang nga lugar. Joms, gusto ko lang mahibaluan kung may na-sideswipe nga estudyante, ano iya Pilas, kagindalaman bala siya sa ospital? Kay Pizza 5 ni natabo, City na tasubong, do wala iya sang records ni or wala ma-specify nga may estudyante nga na-sideswipe, kagindalaman sa ospital? Kung ma-sideswipe kaya sang bus nga nagagunos, ang dalagan di man basta-basta imo siniya nga Pilas nga maagom or injuries nga maagom Actually sa initial Bobo Champ nga information nga nabato naton minor injury na kay ti amo to ganing gagawa man direct based na kakita nga alikaw ini siya pero dahil sa side swipe gihapon ang estudyante ti hindi pa gid certain diri sa pulis kung anong rason nga nag-overspeeding tong bus pag hindi pa man sila ding makakonclude kung at time sa pag-overspeed na lost brake na kay may mga nagahambal man nagahasa tapos nagapangbusina ning bus at least ini siya nga mahulog dito sa may pangpang dari Bobo Champ. Aha. Okay. So ang iban sa niya lot naton tani kay Tetis hambal ba ning pulis kasi tigo aman nilang masarakan nila kasi makatigayon man sila diri sa sining investigation at diri sa Subong ang mga tiniod Bobo Champ. Ang isa na diri kay do naga-circulate pagid ni karon mga picture bala. Siguro ti sa mga sa sining mga nagapati bala kay antes ini siya nga matabo ining aksidente nag-stop over pa ining series bus, no? Makita diri sa closed circuit television Bobo Champ. Ato diri na ni sa may kianan sa Joaquin mo nga doon nagpanaog sila, iba si nag-CR, nagbakal sang makuyam-kuyam api, no? Diba sa lubong nila man pauli, sa ilang sining destination man, kung din man sila makanto. Ang isa lang din sa dugid na istoryahan man karon kagati nakakatch man sa attention sa mga netizen ang ining ido bala nga na akuha diri sa closed circuit television nga diri sa naglabay sa tubang sa series bus nga color itom Bobo Champ ti ang iban diri gahambal kasi basidusay na nakuno nga mo nang matabo bala nga ati abo nang ila sila nga papati dry nga ti kuno may lain kuno nga meaning kun mga itom like sa sining isa ni ka ido abe nga tinakita adri karon sa sining closed circuit television ari may picture kita dire sa ibang tabla
mapakita naman amo nang isadra sa ginalantaw man asining mga nag komenta diri karon. Ang isa pa gidre na notice man naton kay TV mga istorya man sa mga katigulangan labubutsam kay abis diri sa napakigutan man naton nga driver man tiduga naman sa drive. Kag based ko sa pagpakiangot ato nga pag-istorya to sa mga katigulangan sa palibot. Bangod nga dito masabi ko na may disgrasya, bangod ka naabot mo kuno da sa may kurbadahon nga ginatawag nila nga color curve, no? Dira sa area doon nag-loss control kunong mga driver amo na ang ginalantaw dira kung magnabay dira karon sa may nasambit yang lugar rason nga kun lang taon ang maksidente adon di na maisip no tiro taon ta kun anong mga preventive diri karon nga mahimo man sa local government kay ang ginalantaw man to nga do di na ko na pagpagyan adra sa area kag mangita na lang sa ibang alternatibo kung may ara sila nga makita. Especially dito ang manguna mo ang local government, ang probinsya karon sa atike diri Bombotsap. All right. Ini si Bombojo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Jomar Villa. Ako Bombo Mel numero 1 man ko sa nagapati-pati sa mga panimadon. No? Kaysa gindak-an ta daw halos tanan nga pati sa panimadon. Partikularmente kung magbulang. Antes magbulang blay ni kuno ay manilhig, no? Kay dugi na silhig mong grasya. Kung nagabulang di magkaon sang manok. Pero magluwas sina. Oh, may iban pagid sini nga mga panimadon. Sa akon yang nabalaan kung sa dalan kuno kung may nagabalabag sini nga manog hindi ka na lang magdayon sa imo sini yang pag-travel do mo sina kuno mga panimadon. Siyempre ang itom nga kuring do nabantugan na niya nga bad omen. Pero sa itom nga ido daw wala pa ko kasalapo. First time pa lang ni siguro kung may relation gid man sa mo sinadri, no? Malain lang guro nga signos ang ido na kung nagamotor ka o kung nagabay ka kag kung lagson niya ka. No? But depende. Why man ta mo na gani ang basalin sa una sa konsinya kung nagapati ka sa mga panimadon, why ka man dira sang perdihon? Kung magpati ka, likawan mo ti. Why ka man sang perdihon? No? Sa aton sini nga mga kabombo. No? Ti, ang killer curve, damo na dako na disgrasya, sa amo sina nga kurbadahon dira. Sa aton sini nga mga kabombo. No? Ti inaya sandig sa pagpati kay masami, nga ginaluntaran dira sang disgrasya. Pero kung lang tawon nimo sa aton sini nga mga kabombo, grabe gin man kalikuon mo. So kung dira kaiya mag-agi sa aton sini nga mga kabombo, may preparasyon ikaw nga maghinay. Hilabi pa, no? Nga dulhugon ang area. Sa aton sini matag palamati. Kag sa mga eksperyensyado nga mga driver sang Ceres Liner, Ceres Bus, nga tinuig na nga nagabiyahe dira na hibaluan na ina nila sa aton sini nga mga kabombo. Oh? Kabisado na dira nila banwa nga sa amo sina dira iya nga area ti dapat preparasyonan mo layo pa lang medyo bahar ka na. Oh? Ting iban sini nagahambal nga dako posibilidad nga may diferensya na ang brakes na notisyaran sa pag-stop over. Balik kita to na Bombo Mel sa stop over. No? Ara sa puno gid nga kung sa dinanawag ang driver to or conductor. No, ara na. Nagpundo sila.
No? Sa may Kianan. Kianan area ni San Joaquin. Nagpundo, may ginkuha to ang driver o konduktor. May ginbutang siya sa likod. May ginpulot pag ito siya sa kilid. May ginbutang siya sa likod sang guma. Stop mo, Mel, please. None. Okay. So, ang Kianan, taklaron mo. So, kay nagpundo sila sa aton sini nga matag palamati, kalso, basta akong paghangop, kalso niya ang ginbutang niya sa likod sang ruida, agod hindi nga magdalusos or mag-atras ang bus, ang series bus. No, kay iba na bing interpretasyon sini nag-stop over to ginlantaw base kon na notisyara na nga diferensyado ang brakes or whatsoever sa aton sini mga kabombo. Pero sa pag-review naton liwat-liwat sining video, diri kag aton sini iya nga nasat uman nga kalso niya gali stopper. No? Stopper. Ti para sa anong stopper? Para nga mag-stopid. No? Para nga magpundo, hindi magdalusos. So mo na yang ginbutang dira. Ti karon sa investigasyon sa aton sini mga kapulisan, sa aton sini mga taga palamati, dira iya kag ila sini kuno kinahanglan pa sang expert mechanic to determine kung bala may ara gid man sang mechanical error nga natabo sa tiya sa pagka loose brake abe or pagka may depekto sa iya sini nga brake system. Kag kita nagapati man kita iya banwa nga ti ang amo sini iya nga bus kay aircon. So, sa aton sinimatag palamat, kung sa maintenance siguro ti, hindi man kita iya makambal gid nga well-maintained or not well-maintained, but ti aircon siya. But silingon, bumumil nga kung sa ano pabla kondisyon no? Granting for the sake of discussion, abi. Now, balik-balikan na to ng footage. Nga kung saan naglabay na to ang bus. Araw? Naglabay na dira ang bus sa aton sinimatag palamati. Nagahasad siya kag medyo madasig. Why na siya maka-recover liko patuo full recover nga makaliko sa tuo sa aton sini nga mga kabombo. Rason nga nagdirekta siya, hindi magit sini nga direktado, medyo nga nagaslanting siya. Why lang siya maka-recover liko sa tuo? That is why nga nakabunggo siya sa railings kag nagtibusok to sa dalom, no? Sa pilas sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Now, sa nasiling tanagani, ara na may rumble strips, may proper markings na, no? May railings na, pero aksidente ang natabo sa aton sini nga mga kabombo. Now, ano ang mga common causes ang aksidente abi sa aton sini karon iya nga mga kauturan? Sandig diri sa pagtuon, no? 94% sang mga road accident sa aton sini nga mga tagpalamati ang tuga sang human error. Ano ining mga human error? Distracted driving. No? Isa sa mga nagapanguna nga cause sa disgrasya sa dalanon, ang distracted driving. But siningon, base naga-text, naga-istorya sa telepono, naga-panghusay, may ginabasa, naga-kaon, samtang nga naga-drive. Kung sa din ang aton sini nga utok, nagabaylo-baylong iya sini iya nga consistency sa mga task. Rason sa aton sini nga mga kabombo nga nagakadula kita sa focus. Ikaduha,
drunk driving. Mapati ka man kag sa hindi. 32 deaths per year or per day ang drunk driving. No? Ikatatlo, speeding. No? Tama or tuman kadasig nga pagpadalagan sa aton sini nga mga kabumbo. No? Sa aton sini nga pag-insindi, may ara na sang ginatawag nga speed limit. Sa bahin karon iya sang mga dalagko sini nga mga bus. No may gina-implementar ng aton sini iya nga gobyerno, the LTFRB or the Land Transportation Office. Hindi ko lang gid ma-specify but sa madumduman kung may ara sang ginasunod na nga speed limit, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? Ti kun lang taon mo to sa video, nag-hazard siya, madasig ang yan sini nga padalagan, nag-hazard ka malang sa imo sini nga salakyan, bumbo o mel, sa aton sini matag palamati, no? Kung typically sa aton sini mga kabumbo, kung magpundo ikaw sa isa ka lugar, abe, pagpundo mo sa isa ka lugar, may kwaon ka lang para nga mabalaan nga nagapundo ka dira kag hindi ka makahatag balasang abiso sa mga salakyan nga nagaagi dira nga may nagapundo galing salakyan. Amo na hazard ka, mablink na ang imo sini nga suga. Commonly ginagamit man ina kung may emergency, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ti ano ay hanang rason sang driver ni nga naka-hazard sa iya kag tuman kadasig ang iya sini nga pagpadalagan. Ting iban sina diri running red lights and stop signs. Isa pa gid, reckless driving, aggressive driving, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa bahin sang human error, ara man dira ang fatigue. Sa fatigue banwa, ti basi ko natuyo, no? Or lapyo. Kiti, pinsaron mo, pila na to siya ka-trip siguro na nga naka-trip siya sa isa kadlaw kay manug alas 5 na tumo, no? So munang mga common factor sa nga road accident sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Other than that, sa aton sini mga kabumbo, iban sini nga mga factor among weather condition. Sa weather condition, abiti mapiktuhan sini ang grip sang imo iya nga rueda. No? That is why nga ti sa aton sini nga mga kabumbo, trabaho ni sang LTO, no? I think, correct me if I'm wrong, to check base ba lang mga salakyan sa mga nagabiyahe nga bus or the LTFRB man, base kung bulog or kalbo na dang iban. No? Road condition, kung nataon mo to, mayo man ang dalan, imbis nga 2 lanes, hindi mo gani 4 lanes. Iban pagid banwa sa aton sini mga kabumbo, ining mga common cause of road accidents, amo ang vehicle defects. Dira nakita sa mechanical problem. Remember, kita nag-agree gid nga hindi naton luyag nga mag point fingers kung sinong dapat barasolon diri or whatsoever. Ang aton lang sinadiri banwa nga madeterminar naton kung ano ang cause. Kung ano ang kausa nga nagluntad ining disgrasya sa Igbukagay, Hamtik, Antique. Tikay ara naman inatanan, na plastar na, nakita man naton sa aton sini nga mga kabumbo, may mga information man kita nga mariit na dira or whatsoever sa aton sini nga mga tagpalamati, ako yan nagapati, ako nga mas malapad. Ang nahibaluan sang mga tao abi sa gobyerno, sa bahin karon iya sa mga ahensya sa gobyerno, just like sa Department of Public Works and Highways, nga makapaminsar sang mga proyekto or mambalaton protection man sa aton siniiya nga mga road users, sa mga commuters.
kay karon kon paminsaron ta na nga sa iluhon tang alagyan, amo siniya mo sadto. Medyo maiwat, madugay, kag magasto. Pero kung mapabilin lang siya nga amo sinabanwa sa aton sinimatag palamati, and then may mga proper regulations lang nga ipatuman dira, no? Butangan taabi in the near future sa aton sinimagkabombo, butangan dira sang rollers. Pagbutang dira sang rollers, mapatuman sang regulation sa speed limit. Para nga malikawan nato ng pagluntad sang disgrasya sa dalanon. We are hoping nga tanan-tanan sini nga mga facts ang maplastar, madiga. Kaguay kita diri sang hinabunan or i-whitewash. Amo lang na akon sini nga ginapangunahan iya kay ang paghinabon or ang pag-whitewash para nga mapahagan-hagan ang hindi kabayad sa 18 kakabuhi nga nadula dira iya sa may Igbukagay, Hamtik, Antique. Ang mga taga Central Philippine University daw halos hindi makapati kag hindi nila mabaton ang natabo sa ila sining abyan nga nalakip sa sining trahedya nga nagluntad sang Disyembre 5. I-check naton bala ang linya ni Bombo Ronel Brabanso kay ini siyang nakapakig-angot man sa mga manunudlo, estudyante nga mga abyan sang pila sa mga biktima nga ginbawian sang kabuhi sa sining trahedya dira sa may Hamtik, Antique. Check naton si Bombo Ronel sa aton sining pagpangalagad diriman sa Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Tikay sa kadugayon naman Labanwa ang iban sini mga estudyante. May mga manunudlo to nga nagatudlo sa probinsya kang Antique, ang iban sini nag-eskwela diri sa syudad sa Iloilo. Tiyamakon mo na bala sa kadugayon, no? Sa aton sini mga kabombo, ano man iya kadimalas nga nalakip sila sa nasambit sini nga trahedya, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Okay na si Bombo Ronel? Sige. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Subong pa lang sa aton sini nga mga kauturan nagaano man kita, nagapalabot kita sang upod man sa pagkasubo sa pamilya sang isa sa mga nagdugang sa fatalities, no? Sa sining trahedya. Kag nagalaom kita ngang mga yara sa critical stage ang kuntani tandugon man sang makagagahom nga kamot sang aton siniya mahal makaako kag ini sila ang mangin estable na, no? Ang ila sining kahimtangan agod nga ini silang magpaayo naman, no? Sa aton sini karon nga mga kauturan. Oras naton 58 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad karon sa Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No? May ara gani nga isagi diya ka pamilya tong mga taga South Cotabato bla nga nag bakasyon lang dire. Sa aton sini mga kabombo. Tikon hindi ini paghatagan sa nagakigo nga pagtamod sang local government sang Antique, sang probinsya sang Antique abis pang kabilugan. Ibasi kon matahap ng iban sini nga magpadulong dira agud iya nga mag experience sang Antique man tani adim lang ang balila experience Antique. Now, Cruhay Antique where the mountains meet the sea.
Muna, tingiban sini, kibangon na sang biyahe na mas hindi na lang magkanto na sa Antique. So that is why, no? Isa sa mga nakita naton nga dako nga makabulig, no? Sa mga pagluntad sang makamamatay siniya nga disgrasya. Amo ganito ang rollers bala nga bombo-omel, no? Nga base kon hindi lang sini nga base kag dapat i-consider gid kay nahimo na ni sa bagyo, so hindi man siguro iya nga malayo nga sarang man nga mahimo naton diri sa probinsya sang Antique. Ining pagpahamtang sang rollers, no? Sa aton sini karon iya nga mga dalanon, partikularmente kung sa bahin iya sa probinsya sang Antique. Sige. Alang-alang na ginaton sini nga tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalaga iban sini mga balita kag informasyon ang itugyan ta sa iban sini News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program diri man sa pagpalayag sang Bombo Radio Iloilo magasunod gilayon sa aton sini iya nga pagtakop. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang malanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ining nga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Kauporang Technocrats Band sa Concert at the Plaza exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9 Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan nga mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips.
Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag puslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Hello, good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Thursday. Ang atong Christmas countdown, lantawon naton. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 18 days to go before Christmas. Sino na ang tapos na Christmas party da? Sino naman ang manog party pa lang? Kag sino ang super stako nowadays preparing the parties? This afternoon, mga kabombo, balik kita sa pagdunong sa inyo sa mga batahong nga makasaysayan diri sa kahapon lamang program. December 7, 2023, it's a great Thursday. Hello again, this is Tita Regine. I would just like to call the attention sa aton nga interviewhon nga winner naton this coming Saturday, si Nanay Rose Sangharo. Nanay Rose, wala kagili kagbilin sa imong nga number. So I need to get your number. Pwede mo na ma-text sa amo ni nga numero sang bombo. Ari o, listahon ko.
Listahon mo kay lawagon ko. 0917 3066535. Again, para lang din sa kay Nanay Rose Sangharo, ha? Parang matawagan ko siya. 0917-306-6535. Anyway, kung hindi ka man maka-text or maka-call diri sa number nga ini, I would just like to give you this reminder nga kung pwede sa imong nga pagkadto diri this coming Saturday, December 9, pakisirok sang imong nga ID 2 copies. Alright? And be here at the station before 2 o'clock sang hapon sa December 9, Saturday. Okay? Amo na ang adlaw sa atong pag-interview sa imo. So mga kabombo, ani na kita sa pagtulungan sa mga kasaysayan and of course, ang aton anay, ang bahanon para sa inyo tanan from Jose L.G. Fuentes. LDR, welcome sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang galit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tekstorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, niligid ka bayran o dolar. Bisagod sa ubiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa guma andam mag paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako.
LDR, Jose LG Fuentes. Tugid man, no? Sa LDR bala, dira gid gina-test. Wow. Challenge gid ang ginatawag nga loyalty and faithfulness. Damo ng words for the month, no? Related sa Katniel. Nga split up. Anyway, sige, adre na kita sa aton nga mga istorya sa liwat. I just hope nga nagapamata dira si Nanay Rosa Sangharo. The number to text is 0917-306-6535. May sulat na naman para sa aton tanan si Lolo Dencio. Ari ang iyang sulat. Nagasiling, Dear Inday Regine. Bago mo basahon ang akong nga kahapon, mayong hapon sa imo, o sa tanan nga katapos, ang Bombo Radio. Ang akong kasaysayan, parte sa akong nga pag-ubra, sa isa ka dako nga construction, dako iniinday, project ni Presidente Marcos, ang ngalan, Maharlika Homes. Tuig 1970. Okay, so sa una, panigali yan, no? So ang edad ko, 17 years old, wala pa ang martial law. Ang akon obra, tagapasaan sang semento, kag tagahakot sang ipangmixla sa semento. So ang sweldo, 9 pesos ang adlaw. Ang kantero kag foreman, puro Bulakenyo, pati timekeeper. Tama inikalapad ang bilog nga barangay. Alas 5 sang aga, gabugtaw na ako sang pagluto sang balolanon. Ang balon ko, ginaputos sa dahon sang saging. Kag isampaw ang paksiw nga tamodyos. Kun kaisa, tinanok nga itlog kag kamatis. Sa masweldohan ako, nagnamit ang akon nga sudan. Ang paborito ko, adobo nga baboy. Inabala ang gauyog-uyog nga tambok. Gabakal ako sa karinderya sang una inday, tag 30 sentimos lang. Kada tagpalanyaga, masigbukad kami sang amon nga balon. Gahambal sila nga permi namit ang akong nga sudan. Labi na gid si Roy nga na amigo ko. Permi gahambal nga namit permi ang akong sudan. Paano inday ang iya nga sudan? Permi kamatis kag ginamos. Gasabat ako. May sweldo ka man, ti bakal ka. Mayo ka imo, ang sweldo wala ginakuha sang imo nanay. Ti ko ka isa, ginasakop ko siya inday. So ining Maharlika Homes, tama kalapad. May phase 1, may phase 2, hasta phase 4. So kadamos ng trabahador, laban Bulakenyo. Isa ka bes, natabuan nga ginaratay ang amon mga manok. 4 gid kabilog ang ginihaw ni nanay. Ang duha ginadobo, ang duha ginhimo niya sa arsyado. Ang isa, ubos niya pabalon sa akon, kag may sarsyado pa. Di pagpanyaga namon, masigbukas ang amon balon. Sang bukaron kong akon balon, nakaabaw sila. Grabe sudan mo do fiesta ba? Hambal nila. Maubos mo ina? Tisiling ko, ubuson tai. Sakop gali kami. Ara kuha lang. Tilain gid ang manggaranon, namit permi ang balon. Sabat ko, ano nga manggaranon? Magsagad ako patial sa init kung manggaranon ako. May isa ka panday. Sagad niya ako tulog. Napamensar ako. Aswang ini siguro ay. Nakamit lang pa ako. Puwera aswang. Isa ka ugto. Mabugnaw ang panahon. Tapos panyaga, nagpiyong-piyong ako. Wala nila ako ginpukaw. Mga alas 3, nakamata ako. Namatan ko ang tigulang nga panday, gatindog sa atubang ko. Sagad niya ako tulog. Gipamangkot ko siya. Sini ko maano ka? Ano ka, aswang? Nagsabat siya. Totoo, hindi ako aswang. Nadumduman ko lang akong bata nga naglayas. Kaedad mo gid, kag pareho gid ang itsura sa imo.
maputi man. Siling ko nga naglayas. Ginpalayas ang iya nanay, kay tama kakawatan. Naubos ang amon manok sang pamaligya. Ginapanahor man lang. Toto, hindi ka maakig sa akon ha, sagad na katulok, kay daw madula ang kahidlaw ko sa iya. Gusto gani isang asawa ko, makita ka. Nagabot si Roy, nga akon amigo, nipamangkot ko siya. Nga wala mo ko ginpukaw. Siling niya, anong hadlok mo? Lakas ka man sa aton foreman. Hindi na niya pagbuhina ng imong sweldo So daso naman nga ugto. Ang sudan ko, sinigang nga tiil sang baboy. Tag 35 sentimos ang una, may paaman pangalangka. Pagpanyaga namon, nakita nila, ara ang tigulang nga panday. Siling niya, baboy naman ang sudan mo ba? Sabat ko, nga ano ang sa imo? Siling niya, puyo nga pinamalhan. Ti ano, bailuhan ay kita, bal ko. Siling niya nga, akauyon ka sang puyo? Sabat ko, paborito ko ina. Dakadamo man sa imo sudan, tungaan ninyo ni Roy. Ang kay Roy, itlog sang pato nga linaga. Inday, nagdamo ang ako amigo. Isa ka bes, jutay lang ako ginbuno sang isa ka Bulakenyo. Naakig siya sa akon, kay wala ko siya ginakutan sang semento. Pagkita sa isa ka kantero, dali-dali niya kinuha ang pala, kaglampusan tani. Ginambalan siya, kaisog sa imo, pangayaw ka lang diri, maisog ka. Inday, damo nga mga taga-barangay bituon nagtililipon. Kinulbaan man siya. Bulan sa Abril, Holy Week, ginhagan ako ni Roy nga magbakasyon sa Ilabanwa. Bale, 5 ka adlaw wala obra. Namangkot ako kung diin ang ilalugar, base malayo. Sabat niya, medyo malayo, kay ara sa tunga sang lawod. Medyo gamay, pero matahom, kag matawhay. Ginatawag nga lakawon. Ambot inday, wala ako kahibalo nga kung ano nga sakop sang banwa. Sabat ko, isa lang ako. Sabat niya, 5 kita. 2 ka babae, ang isa amiga ko. So sa laktod, nakalambot kami. Medyo malayo, kay ginalakat namon, 1 ka oras. Damo ang balo namon, may sardinas. Sa umainday ang sardinas, tag 7 ka sentimos. Kag bihon, tinapay. Sakay kami sa baroto. Sa laktod, nakaabot kami sa ilalugar. Pag-abot namon, tama kalinong, ang ilabalay puro kawayan, pero katahong. Naghambal ako kay Roy. Saling ko, Roy, dumi na batsagan ako nga lain. Sabat ni Roy, wala na diri aswang. Bale, 5 sila kabalay sa isa ka isla. Ginalibutan sang lubi kag talisay nga kahoy. Mga alas 5 sang hapon kami nag-abot, taob, mataas ang tubig. Pag-abot namon, naghambal nga Iloy, nga may bisita kagali, huwag ka maghambal, wala kita ka preparar. Sabat ko, nay, di ka magpalibog, damo diri ang amon balon. Nag-uba si Roy sang iya bayo, kag maghimos sang iya pana. Namangkot ako, di ka makadto. Sabat niya, mamana ka isda. Pag-abot niya, damo ang dala niyong isda, kadalag ko. Ginluto sang iya nanay. Samtang kakaon kami, naghambal ang iya nanay. Nasanin niya, buwas, Huwebes Santo, wala anay sang maglagaw, kag bawal diri ang gahon. Likawan ninyo ang magsinggit, hasta Biyernes Santo. Way kami kalagaw. Ara lang kami sa higad sang dagat, lapit sa ilabalay. Ang obra sang iya tatay, pangisda. Ginadala sang iya nanay sa Ilabanwa. Inday kadamo isda. Labi na gid ang pakinhason kag kasag. Wow! Sabado, aga pa kami naggadto sa dagat. Inday, diri mo makita ang katahom sang isla. Kay makita mo ang malapad nga hunasan, kanami, kay kaputi sang balas. Ang upod namon nga babae, hindi gid nila mapunggan magsinggit. Labi na gid kung makadakop sang kasag kag pasayan. Nagpinakudak kami, gaposing kami nga 5. Ang 2 gapungko sa balas, kami nga 3 gatindog. Inday kagahod sang 2 ka babae.
Sako kilinadlaw. Ginsaway ko sila. Ang balo namon nga delatas, wala na matandog, kay kadamo sang ila isda. Domingo sang aga, nagpauli kami. Ginpadalhan pa ako sang ugang nga isda. Ang damo, stickfish, kag lukos, sapsap. Lunes, balik kami sa trabaho. Hapon, nakibot kami, nagsulod ang amiga ni Roy, dala nila ang amon litrato. Pati ako nakibot, kaysa ulot sa duha ka babae. May syokoy inday, buka nami man sa kadlaw niya. Sa ikaduha nga kopya, ang syokoy ara sa atubang namon. Naghambal ko kay Roy, te, wala gid ako magsala. Sabat ni Roy, ano abi kagahod sa ila? Salamat lang inday sa pagbasa mo sa akong sulat. Ang imo suki isa kahanginan, Lolo Dencio. Tuwag kalo, totoo dito nga syokoy. Pasibla kon isa sa inyo dito, amo ang nasalaan nyo nga syokoy. Joke lang. Lolo Dencio, nakakamiss ang imong mga istorya. Salamat, Gidlo. I hope by this time, ang imo nga ginaproblemahan dira sa inyong nga lugar do na-minimize na and you have already done something. I hope namin ang imo nga tulog kag may peace of mind ka na. Lolo Dencio, salamat gid sa imo nga pagpasakop liwat diri sa kahapon lamang program. Oras naton 31 minutos makalipas ang 2:00 sa atong pagmanumbalik. Sulat naman ni NB sa probinsya sang Iloilo ang ating pagbabasahan para sa inyo. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo! Nagapalib ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. And here we go with the story of NB. Mahal kong Tita Regine. Maayong hapon sa makaupdanan ko dira sa KLP, ilibinigid sa imo tita kag sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines. Hindi gid ma-avoid sa kabuhi isang mag-abyan, mag-share sa mga problema. Tita, close kami nga mag-abyan ni Mrs. G. Kaginhambal niya sa akon ang iya nga problema. Natuhoy sa iya nga panganay nga anak, nga si Lizelle. College graduate na siya, kag gusto niya nga mag-abroad. Mag-domestic helper na lang sa Hong Kong para nga makasulod dayon sa trabaho. Gusto ni Mrs. G, diri lang siya mangita sa trabaho sa city para nga ma-monitor niya permi ang sakit ni Lizelle. Pero, nagsinungaling siya at humingi ng pahintulot kay Mr. V na kanyang ama. So, nag-istoryahanay sila nga duwa, si Mr. V kag si Mrs. G, natuhoy sa ilang problema kay Lizelle nga gusto nga mag-abroad. Tubtob nga sang ulihi, nag-okay na lang si Mrs. G. Well, nagkaupod si Lizelle kag si Tess nga iya nga classmate sadto sa pag-apply sa Fly Now, Pay Later plan, charge to salary deduction. Bangod nga wala sila sang kwarta para nga gastuhon. They prepared all of the requirements, the necessary documents like passport, visa, national ID, etc. Ready na sila for flight the following day, but they met an accident on their way to the airport sa Iloilo City. So both of them naglanding sa hospital. Si Lizelle may fracture sa iyang left arm, kag si Tess naman nakabunggo ang iya ulo sa front seat sang jeepney, kag nagdugo. Nang narinig ng kanilang mga magulang ang balita, pumunta sila agad sa hospital. Ginbuligan nila ang ilang mga anak para nga mag-ayo sa gilayon. Duwa ka semana sila sa hospital, kag nagpaayo pa sa ilang nga balay. Bangod sa aksidente, why na dayon ang ilang nga plano nga mag-abroad, kag ginbasura na lang ang ilang nga application. So nag-ayo na sila, happy gid sila to thank the Lord. Mayo na lang, why sila napatay. Bangod nga may awa pa rin ang may kapal sa kanila. So, diri na lang sila nagtrabaho sa Iloilo. Nakasulod sila nga duha sa opisina. Bisan nga hawot-hawot ang sweldo sa ilang pagkakinahanglan, so, nagtiis sila para nga makaangkon lang sa experience nga magamit nila sa pag-apply sa ibang nga kompanya. After 6 months, si Lizelle kag si Tess nag-attend sa Christmas party kag ballroom dancing sang ilang company. Then, si Mr. J, ang CEO sang ilang company, nag-deliver sang iyang speech. And after that, si Max grabbed the opportunity of asking Mr. J if he could still remember when his car met an accident on the highway to Leon, sa highway sa Leon. Tapos ginpakilala niya iya kaugalingon nga siya ang jeepney driver nga nagdala sa kay Mr. J sa hospital. Ti ang sabat ni Sir, "Ay Max, ikaw gali ini. Why kita naklaro kay ti mulain ang pamatsyag ko sadto. Pero thank you so much." So since that time, why nagkita ay nga duha. But I'm happy to have you now sa amon nga kompanya. So, sang nagtukar ang music for ballroom dancing, may isa ka lalaki nga nag-approach kay Lizelle nga magsaot sa iya. Nagpakilala siya nga si Tony, kag nangin friend sila. Samtang sa ilang nga pulungkuan, si Max kag si Tess nga nangin friends man had an interesting conversation. That was the moment when the two pairs started to go for outing during their day off. Kung hindi magkadungan ila day off,
nag-schedule sila either Saturday or Sunday after the Mass sang ilang nga bonding. Apang makalikid ang isa ka bulan, si Max nag-transfer sa Bacolod for promotion bilang branch manager. Samtang si Lizelle, nga na-include sa reshuffling of employees, ang na-assign man sa Bacolod. Kag si Max, gin-appoint niya ini bilang iya nga assistant si Lizelle. Ang ilang nga closeness, bukod permi sila nga magkaupod, had developed their love for each other. Samtang si Tess, on the other hand, tried to ask Mrs. Y, ang ilang nga branch manager, kung nadumduman niya ang pag-collapse ng pump boat sa dagat, pakadto sa Boracay. Siling niya, "You were drawn and I immediately dived to save your life. Tess, you look very familiar to me when I saw you. Salamat gid, imo ako ginsalbar." Tess, kinanlan ko sang assistant. Kung gusto mo, i-appoint kita as my assistant manager. Since si Tess kag si Tony nabilin sa ila anay nga opisina, sa ila pa nga opisina, nagka-close sila kag na-develop ang ilang pagtamod sa isa kag isa. Bisan hindi tani pabor si Tess kay Tony, pero nakabati siya nga si Lizelle kag si Max mapakasal na. So do nag-exchange partners sila. There was a changing of partners. Okay. So when Mrs. G heard the rumors, she was amazed about Lizelle and Max's fast approaching wedding. So si Lizelle, nalipatan niya ang advice ng iya doktor na hindi magpamana because ng iya nga heart failure. Mangin delikado ini sa kabuhi ni Lizelle. That's why nga si Mrs. G ang iya nga iloy nag-oppose gid sa iya nga nangin desisyon. So si Mrs. G nag-open up sa ina nga problem sa akon. Di friends kami, and I suggested to call Lizelle and Max's attention regarding that matter. Samtang si Mr. V was also in favor of my suggestion for better understanding. Ang final decision will depend on them. Ang importante, mabalaan ni Max ang kalagayan ni Lizelle that he will not reproach in the near future. So si Mrs. G and Mr. V keep on praying and calling on the Lord nga siya na ang bahala sa tanan nga ini, either to push through their wedding or not. Tita Regine, nga aayhan nga wala nagpangayo sa advice si Lizelle sa iya nga mga ginikanan bago siya nagdesisyon nga magpakasal kay Max. Baka nasa isip niya na hindi siya pahintulutan at hindi rin natin alam kung nasabi niya kay Max ang tungkol sa kanyang sakit. Ano ang masasabi mo dyan? So maraming salamat sa pagbasa mo, tita, at sana madagdagan mo pa ng mabuti at madagdagang payo silang magkamag-anak. Tita Regine, thank you so much again. More power to your program, and may the divine providence shower His graces and blessings to you and your family every now and then. Sincerely yours, in B, sang Iloilo Province. Well, since you're asking me, NB, ako niya umahaom lang ni ha? Well, probably, no? Why si Lizelle nag-lisensya, nagpabalo sa iyang mga plano, sa iyang mga ginikanan because pasikon ginapaabot-abot niya nga ma-oponerged ang iyang mga ginikanan, ilibinigid ang iyang iloy, of which she really did, no? Because ang ginalantaw niya nga ti mangin delikado para sa iya ang magpamana. Kay ti sa advice ng doktor, nga hindi siya dapat magpamana because ang iyang kondisyon nga may heart failure siya. So if ever basi magbusong siya, basi mangin delikado ang iyang kabuhi. And another thing, siguro because doon na jahi basi si Lizelle nga ti amo na ka-fast sang nangin desisyon nila ni Max, and at the same time ang gwa bala no nga before it was Max kag Tess, tapos si Lizelle ya kag si Tony batang nagwa do nagbayluhanay na there was a changing of partners sa ila nga mga mag-abyan for some sila, you know. But anyway, as of this time wala pa madayon ang ilang kasal.
Well, depende ina, no? Depende na ina sa kay Lizelle kag sa kay Max if they would really push through with it. Kag kuno ko lang ang stake ko din na iya nga dapat no before you get into something really serious. To kanami man no nga you lay down everything. Way kasang taguon sa imong pamanahon, sa imong pangasawon, including ang imong health condition and some other things no that you might think makaapekto in the near future kung mahibaluan niya. Kay ti wala mo ina na share sa iya bago ka mo nag-plunge nga magpakasal nga ti dako gali nga mangin factor ina sa mangin dalagan sang inyong relationship sa ulihi. So nothing beats being open and transparent. Wala ka lang sa may ginatago para wala lang basulay sa ulihi. But anyway, I just hope nga ti ma-sort out gid ini sang magpamilya kag they can come up with a win-win situation sa sininga sitwasyon para sa ila tanan. So thank you so much gid in B sang Iloilo province. We still have 10 minutes before 3 o'clock sa atong pagbalik sulat naman ni Lola Rose sang Tigbawan ang aton nga i-share sa inyo. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padala ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag Aton is from Lola Rose sa Tigbawan. So ang aton nga winner nga interviewon this coming Saturday, Roseman, pero si Nanay Rose siya. Nanay Rose Sangharo. Iniyang letter sender tonight. Today is si Lola Rose sa Tigbawan. Sige, basahon nato niya nga letter. My dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ginatamya ko sa maayong hapon, ang tanan nga katapos sa Bombo Radyo, ilabinigit sa imo. Inday, tawag ako kay Lola Rose sa Tigbawan. Ang kasaysayan nga akong ginsulat, iyas ang apo ko nga si Rica. Isa ka adlaw sina, naghambal si Rica sa akon. Hambal niya, Lola,
Sulatagan ning kasaysayan ko sang gamay pa ako kay ipasa ko sa eskwelahan. Sabat ko, ti, ginsulat mo naman kagabi. Sabat niya, Lola, hindi ato kompleto. So inday ginsulat ko, pero nagabantay siya sa hospital. Nagabot nga mapasa na siya, nagtawag siya nga buslan siya. Ginambalan ko si Adem, nga buslan niya, pero wala iya gid gin buslan. Ti, wala si Rika makapasa. Saba ko sa iya, Rika, tapos na gin pasulat mo sa akon. Sabat niya, Lola, ipabasa lang kay Tita Regine. Ambal ko, pabay ilang, kay pamunuan ko lang. So, diri ko isugpo ng kasaysayan ni Rika. Sa 8 pa lang siya kabulan, isa kahapon, ginlagaw sang tiya niya si Rika sa sagwa. Ako nga lola niya, nagainit sang tubig, kay pabugnawon, kay amuay na ang ginainom namon. Giniwad ko sa suludlan ng ininit, ginbutang ko sa banggerahan. Nagsulod ang tiya ni Rika, kag nagpungko lapit sa ininit, kag gindabot ni Rika ang ginsudlan sang ininit, kag naula gid sa ilalawas ng iya tiya. Oh my God. Nangayo kami bulig, kag gindala namon sila sa hospital, kag naluoy ang maglola. Ginatagan nila si Rika sa isa kagatos, kag nagpasalamat gid kami sa mga tawo nga nagbulig sa amon. Bisan dako ang gasto namon, nagapasalamat gid ako sa mahal nga Dios kay nagbalik sa normal ang panit ni Rika. Ang ikaduha nga natabo kay Rika, sa isa pa lang siya katuig, nadanlog siya sa salog sa amon balay, kag naigo ang iya ulo sa halintang sang hagdan. Ginabalan si nanay ni Rika, nga dalun niya si Rika sa doktor, pero wala iya gindala. Nagligid ang 3 ka adlaw. Gindala sang nanay niya si Rika sa balay, kay nagasululuka. Ay hala. So gindala naman sa hospital. Nagasali siya sang hibi. May nag-roving nga doktor, ginhikap niya ang ulo ni Rika, kag nahikapan niya ang bukol sa tangkugo ni Rika. Kag nagambal siya, nga ipa-CT scan. Naglibog ang ulo sang nanay ni Rika, kay wala siya kwarta. Kay ang papa ni Rika, irresponsable. Ang ginhimo sa nanay ni Rika, nagkadto siya sa mga maninay ni Rika, kag sa iya mga pakaisahan. Sa nakatipo na siya sang kwarta, dayon ginpa-CT scan si Rika, kag ang result, meningitis. Ginbalik sang nanay niya si Rika sa doktor. Kagaghambal sa doktor, delikado ang iya masakit, kay may tendency nga maapektuhan ang iya utok o kung madula siya. Gani, bantayan ninyo kung hindi siya pag-atakihon sa 3 ka tuig, 5 o kung 7, 9 hasta sa 15. Kung makalampuwas siya, panilagan ninyo ang iya hulag. Si Rika, sang 7 na ang iya edad, kung maglakat siya, nagakadusmo, kay gali, nagasanting ang ugat sa ulo ya. Gindala ko siya sa iya doktor, kag ginresitahan siya sang bulong kag vitamins, kag nag-ayo si Rika. Waay na siya nagakadusmo, pero nagmasakit naman siya sang dengue. Ako ang nagabantay sa iya, kay ang nanay niya nagapanglabada. Sa laktod, nag-ayo si Rika, pero sang 9 naman siya katuig, nagdengue naman si Rika, kag na-admit naman siya sa hospital. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-ayo naman si Rika, kag nagwa kami sa hospital. Pero sa pag-edad niya 15, gindengue naman siya, nga nagadulugo na ang yalasi. Habang sa doktor, tughungan si Rika dugo. Pero wala man, kinag-okay man lang ang iya nga platelet. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-ayo si Rika, kag nakagwa naman kami sa hospital. Si Rika, amo ang ginasugo namon, kay bisan ano nga obra, kung masarangan niya lang, wala gid nagareklamo. Pero pag 18 niya, naghambal ang nanay ni Rika nga himusan siya. Pero hindi gusto si Rika kay magasto. Ipaobra lang ang balay. Ang baboy nga hilimuson niya, ginbaligya. Pero wala ginpaobra ang ilabalay. Isa kagabi, nagahibi si Rika. Kay tama kuno kasakit ang iya nga ulo. Kagindala siya sa hospital, pero wala man siya ginadmit. Ginresitahan na siya sang bulong kag vitamins. Sa nag-ayo naman si Rika, kaginpadayon gid sa nanay ni Rika ang pagpadibu kay Rika. 2 ka baboy ang ginhimos kay Rika. Subong 19 na si Rika, kag mabinuligon nga sahi isang bata. Kay kun may nagamasakit sa amon pamilya, siya ang nagapainom, nagasibin,
Pareho na hospital ang lolo ni Rica, nagbulig man siya bantay. Mga 4 pa lang kaadlaw si lolo niya, si papa naman ni Rica ang ginadmit. Hinday nakagwa na sila sa hospital. Sanggin pa niya po na ni Rica si papa niya, nagapangwaslik siya. Hambal niya. Hambal iyani ko, kung ako pabayaan ko ina. Okay, hambal iyani ko, kung ako pabayaan ko ina. Kung siki, halin sang gamay ako, ang natandaan ko lang, permi kami gutom. Ano abi inday, kay ginauna niya ang whiskey, bisan ginahambalan siya, nga hindi mag-inom sang sobra. Why man siya nagapamati? Ti subong, kay nagaman sakit na siya, kay pagwa na siya sa hospital, kay acute na ang iya balatian. So balan mo inday, TB, ang balatian sang papa ni Rica. Subong, dari na lang siya nagapahuway sa ilabalay, kag si Rica lang, kag si Wawi, ang nagabulos-bulos ang atipan kay papa nila. Nagbisita ang magulang ni Rica. Pagabot niya, nagasali sang hibi si Rick. Ginpanngita niya si Ko, pero nagakatulog, kag nagkadto siya sa balay. Namangkot siya kung diin si Rica. Sabat ko, sa takas, nagaduyan. Ginbayaan niya si Papaya, kay hindi mag-inom sang bulong. Hambal ko, tama ka suplado kay Rick. Sabat ni Brad, sugo-sugo sang iya balatian. Kinambalan ako ni Brad nga ipakumpisaran si Rick para makahinulsol siya sang iya sala. Kay basi, makapahuway na siya. Indayabi mo, nagahibi si Rica sang sobra kakapoy. Hambal niya sa akon, amo ina siguro nga wala pa akong mapatay, bisan amo na sadto ang ako na agyan. Ginbuhi pa ako sa mahal nga Diyos, kay amo gali ini ang ako nga misyon. Inday, diri ko na lang tapuson ang kasaysayan ni Rica. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. Well, to gid man, no, if may ara pa sa luyag nga ipahimo sa imo ang ato niya Ginoo, bisan ara ka na yan sa biisang kamatayon, bisan pila panadaya ka mga circumstansya, mga sitwasyon nga kung sa diin, no, naghawot-hawot ang imong kabuhi, pero i-extend niya sa gihapon ng imong life because may ara pa siya sa luyag nga ipahimo sa imo. And exactly that was what happened sa kay Rica. And now, she knows nga ti, amo na gali, no? Ang iya pangahilimuon sa iya kabuhi, ang mag-atipan sa mga tawo nga iya nga ginapalangga. Kag, it is a challenge sa iya nga patience, pero sa nakita ko, nagapangaybabaw sa gihapon, ang iya nga pagpalangga sa iya nga amay especially. Kag sa iban pa, no? Nga iya nga mga ginaatipan nga miyembro man sa iya nga family. So, salamat gid for writing this story para kay Rica. Salamat gid sa pag-share mo diri. Lola Rose, sang Tigbawan. 2 minutes after 3 o'clock, sa inyo naman mga istorya dira, palihog, i-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Happy ako, 3 stories ang ato yung nabasa for today. Hopefully, buwas mas madamo-damo pagid. Anyway, balikay kita, boss. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.